Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Utudri sa FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantara ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Enero 23, tuig 2024. Sa gihapon ini mo lang ang kurban, Bombo Chama Blanco Hoover. Sa madalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita, Mayor Jerry Treñas ginapasumiter ang F. Guria Construction sa catch-up plan may kangtanan sa lapas sa public market. Sa dugang pa nga mga balita, mga supporters ang tribo nga nagapasakop ginatudlo nga main contributor sa pagdamo sa basura sa dalanon sa syudad kada blockings. Problema sa blocking sa mga tribo, hindi lang ang basura, pati na ang kapangsot. Sa dugang pa nga mga balita, wala sang signal shutdown sa pagkasaulog sa Dinagyang Festival 2024. Ini ang suno sa kay Mayor Jerry Treñas. Nakatambong mas lagani sa konserto nga Y2 Signal jamming. Murang niya istorya dira banwa ti plastar tanang karon pamatian tang payag sa aton sining alkalde. Sa dugang pang mga balita, kaga-informasyon na meat vendor sa Lapas Public Market dakop matapos nakuhaan sang baboy nga wala sa marka halin sa slaughterhouse. Alliance for Peace and Sustainable Development Transport Cooperative gintawag nga si PPNPA ang piston sa pagpamalabag sang Public Utility Vehicle Modernization Program. Paggaduging sa iligal nga druga sa sininga Dinagyang Festival, ginahandaan, ginapreparahan sa Police Regional Office 6. IPPO ginpasidunggan ang pila ka mga outstanding kag retiring Ilonggo Cops. Muni madalagwan ang mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sininga pagpangalagad sa gihapon. Diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Sa mga kabombo nato nagapilargi kita sa mga kauturan tabla no kay ang blocking may later on mga lasais no serado naman ang aton sining mga mayor nga dalanon tubtob niya alas 3 ang kagahon 6 p.m. to 3 a.m. Bangod man sa panigayunon siniya nga blocking kag subong man ongoing ang pagtukod sa mga judging area. So isa naton iya kadapat nga balunon sini nga pinamatasan ang pagka-responsable, no? Hindi kita iya magpatuyang lang sa paghaboy sa mga basura sa mga mayor sini nga nalanon ukon sa lugar nga kung sadiin mayara dira sa blocking. Although mamal naton ti trabaho ina sa mga street sweepers nga magpaninlo, magtipon sa basura, no? Pero mas responsibilidad naton ina individual responsibility kung pagkatawgon ang pagpasiguro nga ti hindi ikaw iya nga magpatuyang lang sa paghaboy sa basura sa bisan diin lang bahin kung diin ikaw nagapadulong. Dugang sining mga balita kaga impormasyon balikan ta sa paray nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa Uto pagkatapos ang Bombo Network News. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kakig, stress kag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized.
numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa mga oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Martes, Enero 23, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, nasa siyam na rang lungsod at bayan nagsumiti na ng mga lagda para naman sa People's Initiative ayon niyan sa Commission on Elections. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman pinatitigil ang umano'y bayaran sa pangangalap ng lagda para sa charter change. Si Vice President Sara Duterte kinumpirmang tatakbo sa susunod na halalan sa 2025. Si Pangulong Bongbong Marcos muli namang nanindigan na hindi papayagang magsagawa ng investigasyon sa Pilipinas ang International Criminal Court hinggil sa nakalipas na war on drugs campaign ng Duterte administration. Ang National Telecommunications Commission naglabas ng cease and desist order laban sa Sunshine Media Network Incorporated na pinatatakbo ng pastor na si Kibuloy. Tickets naman sa Iloilo Dinagyang Festival 2024 sold out na. At sa ating balita sa ibayong dagat, ang bansang Israel nag-alok ng 2 buwan na ceasefire para sa panig ng Hamas, kaugnay pa rin ang nagpapatuloy na sagupan doon sa naturang lugar. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Iniulat ng Commission on Elections mga kabombo na nakapagsumiti na ng mga lagda ang nasa 900 munisipalidad at lungsod para sa People's Initiative na nagsusulong na baguhin ang saligang batas. Ayon nga kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, hindi pa nakakatanggap ng formal na petisyon para sa People's Initiative ang mga opisyal ng poll body na nakatanggap ng signature pages na parte ng kanilang ministerial duty. Subalit nilinaw ng opisyal na hindi pa sinimulan ng Commission on Elections ang verifikasyon doon sa mga lagda para sa naturang inisyatibo. Aniya, wala pang bisa ang anumang isinusumiting lagda, kaya technically ay hindi pa magagamit ang mga ito para sa isang formal na petisyon. Una nang inihayag ng grupong nagsusulong ng pag-amyenda sa 1987 Constitution sa pamamagitan ng People's Initiative na nais nilang magkasamang bumoto ang mga senador at kongresista sa pagbabago ng ating konstitusyon sa halip na magkahiwalay. Sa naturang petisyon, kinakailangan na makakalap ng lagda ng 12% ng kabuang bilang ng populasyon ng rehistradong botante, kung saan bawat distrito ay kailangan na magkaroon ng kinatawan ng 3% ng mga rehistradong botante. Samantala naman sa kabila ng posibleng conflict ng isinusulong na People's Initiative para amyendahan ang saligang batas ng Pilipinas sa paghahanda para sa 2025 midterm elections, determinado pa rin ang Commission on Elections na wag nang palawigin pa ang mahigit 7 buwang period o lagpas sa Setyembre at 30 para po yan sa pagpaparehistro ng mga botante. Paliwanag ni COMELEC spokesperson John Rex Laudianco na hindi nakikita ng poll body ang pagpapalawig pa dito dahil ang kanilang timeline para sa mga aktibidad para sa national at local elections sa darating na Mayo taong 2025 ay kailangan nang matapos gaya ng nakasaad sa batas. Ayon naman kay COMELEC Chairman George Garcia, ng schedule para sa voters registration mula Pebrero 12 hanggang Setyembre ng kasalukuyang taon ay crucial at kritikal at maigian niyang napag-aralan na ito, kung saan tinatarget nga ng poll body na makapagtala ng karagdagan pang 3 milyong botante sa pagkakataong ito na magpapataas naman sa voting population sa ating bansa mula sa 68 million sa 71 million na mga botante. Sa tuloy-tuloy pa natin pagbabalita,
Nais maimbestigahan ng grupong Bayan Muna ang umano'y irregularidad. Yan ay may kinalaman dun sa signature forms para sa isinusulong na People's Initiative na isinumite naman sa Commission on Elections. Yan ay para sa verifikasyon. Ayon nga sa grupong Bayan Muna, partikular na sa kanilang chairman na si Attorney Nery Colmenares, napakabilis ng pag-usad ng naturang kampanya kaya't nais nilang mabusisi ito. At nagkaroon ng inilunsad nga na barangay o sa mga barangay noong Disyembre lamang ng nakalipas na taon. Gayon din ang napaulat na umano ay panunuhol ng ayuda kapalit naman ng mga lagda. Una nang nadawagan ng mambabatas para magsagawa ng inquiry kaugnay pa rin sa umano'y panunuhol sa mga lalagda doon sa naturang petisyon para sa pag-amyenda sa ating konstitusyon sa pamamagitan ng People's Initiative. Hinihingi din ng grupo sa Commission on Elections official ang kabuuang bilang ng mga rehistradong botante sa ikalawang distrito ng Quezon City at Halaga para naman sa paghiling ng kopya ng mga pangalan ng mga rehistradong botante sa kaparehong distrito. Ganyan din, humihingi ang grupo ng kabuuang bilang ng lahat ng rehistradong botante sa bawat distrito sa ating bansa. Kabuuang bilang ng lahat ng rehistradong botante sa buong Pilipinas at Halaga para naman sa paghingi ng lahat ng pangalan ng registered voters. Paliwanag ni Colmenares na parte ang naturang request sa kanilang paghahanda para naman tutulan ang kasalukuyang People's Initiative sakaling mapatunayang mayroon ngang irregularidad na nangyari. O nangyari ito ay sinimula na ng election officer sa Quezon City, partikular na yung mga nakatalaga sa naturang trabaho ang pagbibilang para sa mga lagda doon sa signature form para naman sa People's Initiative noon pang ika-18 ng Enero ng taong kasalukuyan. Nakatanggap din ang Commission on Elections ng nasa 900 na bilang mula sa mga lungsod at munisipalidad na nakapagsumiti na ng kanilang mga lagda para sa naturang mga inisyatibo. Sa iba namang balita, pinatitigil na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang umano'y bayaran sa pangangalap ng pirma para yan sa isinusulong na People's Initiative na layuning amyendahan ang 1987 Constitution. Sa panayam nga kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kanyang inihayag na sakaling meron daw ganoong issue na bayaran, hindi ito tatanggapin ng Commission on Elections. Gayunpaman, sinabi ng Pangulo na wala siyang natatanggap na mga ulat ukol sa bayaran o suhulan kapalit ng pirma bagkos may mga nakarating na sa kanya na may mga ibinigay na pangako kapalit ng iba't ibang serbisyo. Inihayag din ni Pangulong Marcos na kanya sanang pinapatigil ang pagbibigay ng serbisyo ng Department of Social Welfare and Development sa publiko. Ngunit kanyang napagtanto na hindi pala pwedeng itigil dahil marami ang nangangailangan. Kaya ipinapaubayan na ni Pangulong Marcos sa Commission on Elections ang pag-validate sa nasabing mga ulat. Kapag napatunayan na may suhulan nga na nangyari, hindi ito tatanggapin ng poll body. At kaugnay niya na Bombo Everly, pakinggan natin ang bahagi ng naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Well, pagka binayaran yung binayaran yung signature, hindi tatanggapin ng Comelec yun. So walang mangyayari doon. Pagka alam ko, hindi naman wala namang ganun. Ang sinasabi, hindi bayaran ng cash, kundi nangangako ng kung ano-anong benefits. Tinitignan namin. Sabi ko, tinanong ko sa lahat, sa ating legislature, totoo ba yan? Hindi naman nagbago yung mga release namin. Constant pa rin. So sabi ko, the other thing is to para hindi tayo pagdudahan, i-stop muna natin yung mga pag-release ng mga benepisyo. Hindi naman maganda rin yun kasi may nangangailangan talaga. So, we'll just have to let Comelec do their job, do their work, and to validate the signatures. And if there's a suspicion that may ganun na, hindi mabibilang yung mga signature na yun. Bahagi yan ang mga pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Oras natin sa buong kapuluan, ganap na ang 8 minuto makalipas ang 12:00 ng tanghali.
Inanunsyo ni Vice President Sara Duterte na muli siyang kakandidato para sa public office sa susunod na halalan o sa taong 2025. Ginawa nga ng Vice Presidente ang naturang anunsyo sa kanyang pagbisita sa flag raising ceremony sa Barangay Bago doon sa bahagi ng Davao City. Inamin ni Vice President Sara na nagpahiwatig ang kanyang mga kapatid na sina Davao City Congressman Paulo Pulong Duterte at Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte na posibleng hindi sila tatakbo kung kaya't nagpasya siya na kumandidato muli sa susunod na halalan. Subalit hindi naman malinaw kung anong partikular na posisyon ang tatakbuhan ng Vice Presidente, kung ito ay mas mataas na posisyon doon sa o kaya naman ay mas mababang posisyon, pero lumalabas sa listahan ng Commission on Elections na ang mga tatakbo para sa 2025 elections ay mula lamang sa pagkasenador pababa. Nangangahulugan mas mababang posisyon ang maaaring takbuhan ng Vice Presidente dahil nga sa taong 2028 pa magtatapos ang termino ng Vice Presidente. Samantala, kumuha naman po tayo ng pag-uulat mula dyan sa Camp Crame dahil ang Philippine National Police ay meron daw po nga naging pahayag naman ukol po sa isinusulong na People's Initiative para sa pag-amyenda ng saligang batas. Mamaya atin pong babalikan ang ating kasamahan dyan. Samantala muna sa ibang mga balita. Sa mga karagdagan pa nating balita, muling binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi niya kinikilala ang jurisdiksyon ng International Criminal Court. Yan ay kung magtutungo sa Pilipinas para gawin ang pag-iimbestiga. Sa isang interview dyan sa event sa Lang Center of the Philippines, sinabi nga ng Pangulo na nagsisilbing banta sa soberanya ng ating bansa ang International Criminal Court, kaya hindi niya papayagan ng kanyang administrasyon na makapagsagawa ng investigasyon ang International Criminal Court dito sa ating bansa. Ayon pa sa Presidente, kung pupunta ang mga naturang opisyal dito sa Pilipinas bilang ordinaryong tao ay papayagan sila. Pero babantayan niya ang mga ito at dahil sa sandaling magtanong o kaya naman magtanong-tanong doon sa mga ahensya ng gobyerno at mga mamamayan ay hindi na niya ito pahihintulutan pa at sasabihin ng mga otoridad na wag nang tumugon doon sa mga hinihiling na impormasyon at pagbibigay din pa nga ng Pangulo, hindi sila tutulong sa International Criminal Court para lamang sa plano nitong mag-imbestiga. Bago na sa misyon ng International Criminal Court ay imbestigahan ang umano'y mga naganap na extrajudicial killings sa ilalim ng nagdaang Duterte administration. Nauna nang naging pahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa na hinamon nito si Pangulong Marcos na papalaki at dapat daw ay kinakailangan magbigay ng konkretong statement ang pamahalaan hinggil sa posisyon nito at kung ano ang magiging takbo ukol doon sa mga investigador ng International Criminal Court at kung paiimbestigahan nga ba ang naturang mga nakalipas na kaso. Si De La Rosa, mga kabombo, ang tumatayong pinuno ng pambansang pulisya noong kasagsagan ng War on Drugs na kampanya ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Let me say this for the 100th time. I do not recognize the jurisdiction of ICC in the Philippines. I consider it as a threat to our sovereignty. Therefore, the Philippine government will not lift a finger to help any investigation that the ICC conducts. However, as ordinary people, they can come and visit the Philippines. Pero hindi kami tutulong sa kanila. In fact, binabantayan namin sila, making sure that hindi sila that they do not come into contact with any agency of government. And if they are contacting agencies of government, sasabihin yung whatever, policeman, local government, sabihin nyo, wag nyung sasagutin. Yun ang sagot natin. That we do not recognize your jurisdiction, therefore we will not assist in any way, shape, or form any of the investigations that the ICC is doing.
Bahagi pa rin niya ng mga pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa iba namang balita, ipinapatupad pa rin ang price freeze para sa household liquefied petroleum gas, cooking gas at kerosene. Kasunod po yan ng ibinabang state of calamity sa bayan ng Santa Josefa at bayan ng Veruela sa may lalawigan po yan ng Agusan del Sur. Ayon sa Department of Energy, ipinapairal ang naturang state of calamity sa ilang lugar dahil na rin po yan sa nararanasang pagbaha na dala ng shear line o salubungan ng mainit at malamig na hangin. Ang price freeze period nga para sa bayan ng Santa Josefa ay nagsimula po yan noong January 17 at tatagal hanggang January 31 ng kasalukuyang taon. Habang ang price freeze period naman para sa bayan ng Veruela ay nagsimula pa noong January 18 hanggang sa Pebrero 1 naman ng kasalukuyang taon. Umiiral nga ang price freeze para sa liquefied petroleum gas mula nang ipatupad sa dalawang bayan ang state of calamity. Paglilinaw naman ng Department of Energy sa panahon ng price freeze, maaari pa ring magpatupad ng price rollback, ngunit ipinagbabawal naman ang pagsipa ng presyo sa loob po yan ng 15 araw na period ng naturang direktiba. Sa dagdag pa natin pagbabalita, naglabas ng cease and desist order ang National Telecommunications Commission laban sa Media Corporation na SMNI. Ang naturang korporasyon mga kabombo ang may-ari ng Sunshine Media Network International at inilabas nga ang naturang order matapos na makatanggap ang National Telecommunications Commission ng ulat na lumalabag ang network sa 30-day suspension noong Disyembre 19. Binigyan na rin ang naturang network ng karagdagang araw para naman makapagsumiti ng kanilang tugon laban sa show cause order ng naturang komisyon. Ngunit hindi ito nakapagpasa ng kanilang depensa. Sa halip ay nag-file ang network ng motion for Bill of Particulars na nananawagan sa National Telecommunications Commission para mapagbigyan ng mas detalyadong paliwanag sa akusasyon at iginit naman ng naturang komisyon na sapat at detalyado yung inihain nila na show cause order laban sa network. Pinag-aaralan ngayon ng abogado ng naturang network na si Attorney Mark Tolentino ang mga paraan para maipagtanggol ang kanilang panig laban naman sa naturang kautusan. Samantala, kuha tayo ng mga update dyan sa Camp Crame. Ano nga bang hakbang ang gagawin ng pambansang pulisya doon sa mga issue ng People's Initiative? Anong treatment at ano ang direktiba sa kanila ng higher office? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Marlin Padiernos. Dumistansya muna si Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorde Jr. sa usapin na may kinalaman sa pag-usulong ng People's Initiative para sa pag-aamyenda ng saligang batas ng Pilipinas. Ito ang inihayag ng hepe ng pambansang pulisya sa gitna ng kasalukuyang ginagawang klarifikasyon ngayon ng Department of the Interior and Local Government sa Commission on Elections pahinggil sa kung hanggang saan lamang ang limitasyon ng mga barangay at local officials tungkol sa nasabing usapin. Sabi ni Philippine National Police Chief Acorde, bagamat mayroong kanya-kanyang opinyon ng bawat isa ay kinakailangang manatili pa rin apolitikal ang buong organisasyon sapagkat dapat lamang anya na manatiling profesional at walang halong politika at personal na interes ang buong hanay ng kapulisan. Ngunit gayon pa man ay muli ring nilinaw ni General Acorde na hindi nito palalagpasin ng anumang uri ng magiging paglabag sa batas ng sino man hinggil sa nasabing usapin. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorde Jr. falls under any violations of law, we might. Pero hindi na mag-aalala natin. But that issue is some sort of political para sa akin. What the PNP, the side of the PNP is, we should not be, we should be apolitical. Although we have our own personal opinion and preferences. But as far as the PNP is concerned, as an organization, we should be distancing ourselves to that issue.
Samantala, kaugnay nito ay wala pa namang natatanggap na anumang formal communication at directive ang Philippine National Police mula sa Department of the Interior and Local Government para naman sa monitoring sa kilos ng mga barangay at local officials kaugnay sa isyu ng pag-usulong pa rin ng People's Initiative. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagalok na ng 2 buwan na ceasefire o tigil putukan ng Israel sa grupong Hamas para pag-usapan ang pagpapalaya sa mga bihag doon sa Gaza. Kung mga babalikan nga na una nang nagbigay ng mungkahi ang Hamas para tuldukan na ang giyera. Kapalit po yan ng pagpapalaya sa mga bihag na siya namang tinanggihan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ayon kay Netanyahu, hindi magiging garantisado ang kaligtasan ng mamamayan ng Israel kung papayag sila sa hiling ng Hamas. Sa halip, pansamantala ng pinapatigil ng ang digmaan sa pamamagitan niya ng alok ng gobyerno ng Israel sa Hamas kapalit ng pagpapalabas ng mga nakadetine na Palestino sa Israel at pagpapalaya naman sa mga bihag sa panig ng Hamas doon sa Gaza. Tinatayang nasa 132 na mga bihag pa ang kasulukuyang nasa Gaza, habang 104 dito ang inaasahang buhay pa. Ang mga natura daw na bihag ay mula pa ng dakpin ang mga ito ng grupong Hamas na aabot sa 253 noong puyang Oktubre 7 ng nakalipas na taon. Kung matutuloy niya ang pinaplanong muling ceasefire sa pagitan ng dalawang panig, ito na ang pinakamahabang ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas simula ng sumiklab ang giyera sa magkabilang kampo. Balik naman sa mga balita dito sa Pilipinas. Kinumpirma ng Department of Agriculture sa pamamagitan ng Bureau of Animal Industry ang bagong kaso na naman ng African Swine Fever na naitalayan sa 3 bayan ng Occidental Mindoro. Sa isang pahayag, sinabi ng Bureau of Animal Industry na ang mga lokal na pamahalaan sa naturang lalawigan ay kagad na nagsagawa ng masusing surveillance at agarang depopulation ng mga infected na baboy, gayon din ang preventive culling sa paligid ng mga apektadong lugar. Ayon pa kay Department of Agriculture spokesperson Arnel de Mesa, ang sample ng dugo na ipinadala noong nakaraang buwan diyan sa Bureau of Animal Industry ang siyang nagkumpirma ng 7 kaso ng African Swine Fever diyan sa San Jose at 5 sa Santa Cruz, at meron ding 2 kaso sa munisipalidad ng Rizal noong Enero 17. Dagdag pa ng Bureau of Animal Industry na mga kaso ng African Swine Fever dyan sa isla ay una nang natukoy sa Oriental Mindoro noon pang nakaraang taon. Kaugnay nito, ang produksyon ng baboy sa bayan ng Oriental Mindoro ay o doon sa mga bayan doon ay mahigpit na binabantayan dahil naman sa mga nakaraang kaso ng African Swine Fever, habang ang bayan ng Baco ay binabantayan na rin. Batay sa mga regulasyon ng Department of Agriculture, ang isang bayan ay inilalagay sa ilalim ng red zone kahit na isang barangay lamang ang nagpositibo upang higpitan daw ang hog movement sa loob ng naturang lugar. Sa ngayon ay hinihintay na lamang ng Department of Agriculture ng mga kahilingan mula sa local government units na i-activate ang mga karagdagang surveillance group mula sa mga apektadong magsasaka para naman sa indemnification program o yung pagbabayad pinsala sa mga kinatay na baboy doon sa mga maliliit na negosyante. Nagbabayad din ang ahensya ng nasa 5,000 piso para sa bawat kinakatay na baboy dahil naman sa African Swine Fever na may limitasyon na 20 ulo lamang ng baboy. Batay naman sa pinakahuling data ng Bureau of Animal Industry noong Disyembre 29 ng taong 2023, 6 na rehiyon, 10 probinsya at 28 munisipalidad at 71 barangay ang may aktibong kaso na namonitor nila na African Swine Fever.
Sa karagdagan pang balita, nakapagpamahagi na ang pamahalaan ng kabuang 62.57 million pesos na halaga ng tulong para po yan sa mga apektadong komunidad dahil sa epekto ng shear line doon sa Mindanao. Sa latest situation report mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, nakaapekto ang masamang lagay ng panahon sa kabuang 173,875 na pamilya o katumbas po yan na mahigit 700,000 individual sa mahigit 400 barangay sa may Caraga Region at Davao Regions. Ang mga tulong na ipinaabot nga sa mga apektadong residente ay mga gamot, family food packs, family at hygiene kits, jerrycans, modular tents, sleeping kits at gayon din yung mga bakuna. Sa naturang bilang, tanging nasa 876 na pamilya o mahigit 2,000 na mga individual ang inilikas sa 19 na evacuation centers, habang nasa mahigit 4,000 pamilya naman o 16,000 mahigit na individual ang nanunuluyan pansamantala sa kanilang mga kamag-anak o kaibigan. Samantala, sa kasalukuyan, nasa 16 na katao na ang napaulat na nasawi, kung saan 10 na dito ang kumpirmado at kasalukuyan namang sumasa ilalim pa sa verification ang 6 na iba pang nasawi. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin ang ating pagtugay guys sa malalaking balita, mga kaganapan ngayong araw na ito ng Martes. Naku muna tayo dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Diyan po sa panig ng Senado, itong si Senator Robin Hood Padilla ay hindi raw tutol na hawakan ni Senator Sani Angara yung pagrebisa sa ilang economic provisions ng 1987 Constitution. Ito namang si Senator Cynthia Villar ay pinatutsadahan naman ang mga nagsusulong ng anumang pagbabago sa konstitusyon. Bakit kaya? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo JC Galvez. Hindi tutol si Senate Committee on Constitutional Amendments Chairman Robin Hood Padilla na hawakan ni Senator Sani Angara ang pagrebisa sa inihaing resolusyon para sa pagbabago sa ilang economic provisions ng 1987 Constitution. Matapos ang halos 3 oras na All Senators Caucus, isinangguni ng Resolution of Both Houses No. 6 na iniakda ni na Senate President Juan Miguel Mig Zubiri at Senators Loren Legarda at Sani Angara sa komite ni Padilla. Bukod sa naturang resolusyon, inirefer din sa komite ang Resolution of Both Houses No. 5 na iniakda naman ni Padilla para sa pag-amyenda rin sa ilang probisyon ng konstitusyon. Nais naman ni Padilla na bumuo ng isang subcommittee para talakayin ang economic charter change at maiwasan ang pagiging bias dahil siya ay pro-political charter change. Bukod dito, iginit ng senador na may iwasan na ring maulit ang pagdinig na kanya ng unang isinagawa. Aminado rin ng senador na kailangan ng expertise ng isang abogado sa pagtalakay sa panukala. Samantala, pinatutsadahan naman ni Senadora Cynthia Villar ang mga nagsusulong na anumang pagbabago sa konstitusyon. Hiniling ni Villar na bigyan ng tapang ang mga mambabatas ngayong nagdesisyon ng liderato ng Senado na buksan ang economic provisions ng saligang batas. Sabi ni Villar, dapat kumilos ang mga senador na may integridad at malasakit. Hiniling din ng senadora na maging mapagmatsyag ang publiko para hindi manaigang pansariling interes ng mga nagsusulong ng charter change. Narito pakinggan natin ang bahagi na pahayag ni Senadora Cynthia Villar. Discernment and courage as we deliberate on charter change initiatives. May our collective action resonate with the true voice of the Filipino people. Maintain the integrity of our Constitution and uphold the checks and balances that fortify our democracy. Let our decisions be grounded in your will, aligned with the democratic principles that are the foundation of our nation. Keep us vigilant in preserving transparency and true representation, and in protecting our nation from the perils of self-interest and deceit. Let not the personal ambitions of a few diminish the collective will and the broader needs of the Filipino people. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 28 minuto na, makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pa ring mga balita,
Inanyayahan ng Presidential Communications Office ang mga mamamayang Pilipino na makibahagi raw doon sa Bagong Pilipinas Kick-Off Rally na idaraos naman sa Quirino Grandstand dyan sa lungsod ng Maynila sa araw ng Linggo, 28 ng Enero. Sa isang statement na inilabas ni Presidential Communications Office Secretary Attorney Cheloy Garafil na magsisimula umano ang kick-off rally dakong alas 6 ng gabi at inaasahang dadaluhan ito ng walang iba kundi si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon nga kay Secretary Garafil, ilang mga opisyal ng gobyerno, mga artista at iba pang personalidad ang dadalurin sa naturang rally kung saan may iba't ibang artist ang magpe-perform simula alas 3 ng hapon. Mapapanood din ang naturang kick-off rally sa iba't ibang pamamaraan. Una nang nag-abiso ang Metropolitan Manila Development Authority doon sa mga motorista at publiko na iwasang dumaan sa may bahagi ng Rizal Park dyan sa lungsod ng Maynila at sa lahat ng mga ruta patungo sa venue at sa halip ay dumaan na lamang doon sa mga alternatibong ruta para maiwasan ang anumang inconvenience o pagkaabala. Kung matatandaan mga kabombo, sa naging mensahe nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Noong bagong taon, binigyang diin ng naturang opisyal ang papel ng mga Pilipino sa pagkamit ng kampanya na Bagong Pilipinas ng kanyang administrasyon para naman sa inaasam ng mga pagbabago at pag-unlad ng ating bansa. Isa sa mga mainam-anyang hakbang tungo sa Bagong Pilipinas ay ang individual at community involvement at ipinupunto pa ang makakamit lamang umano ito sa pamamagitan ng partisipasyon ng mga mamamayang mga Pilipino. Samantala, may nakikita namang pangangailangan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na i-reorganize ang National Intelligence Coordinating Agency o mas kilala bilang NICA na layong palakasin pa ang intelligence gathering at gayon din ang analysis ng ahensya upang matiyak ang national security at isulong ang national interest. Dahil dito, naglabas ng Executive Order No. 54 ang Malacanang na nagre-reorganize sa NICA. Ang 3 pahinang Executive Order No. 54 ay permado yan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Samantala, layunin ng pag-reorganize ng naturang ahensya ay para maka-adapt sa nagbabagong mga banta at gayon din sa national security. Kailangan umano na paigtingin ang internal at external coordination sa foreign at domestic counterparts. Bilang pangunahin daw na bahagi ng reorganization, itatatag ang Office of the Deputy Director General for Cyber and Emerging Threats. Tungkulin nito na magbigay din ng direksyon sa pangkalahatang pagpaplano, pangangasiwa at gayon din ang koordinasyon ng National Intelligence sa counterintelligence at countermeasures laban sa cybersecurity threats, weapons of mass destruction at gayon sa iba pang mga banta sa ating bansa. Ang natura ding mga organisasyon o banta ay pamumunuan po yan ng o yung mga naturang nabanggit po na organisasyon ay pamumunuan ng Deputy Director General na may ranggong Assistant Secretary at itatalaga po yan ng Pangulo. Bubuin ito ng Directorate for Counterintelligence and Security at Directorate for Cyber Intelligence in Countering Weapons of Mass Destruction. Ang naturang ahensya ay binuo po yan sa pamamagitan ng Executive Order No. 246 Series of 1987. Sa mga karagdagan pa nating balita, iimbestigahan ni Senator Raffy Tulfo ang legitimacy umano o pagiging lehitimo ng mga nananalo sa Philippine Lottery at ipapatigil na ang sistemang pagdaragdag sa jackpot prize mula sa prize fund reserve para palubuhin ang jackpot prize sa susunod na hearing ng Committee on Ways and Means. Yan po ay sa araw ng Huwebes, 25 ng Enero. Noong nakarang hearing kasi mga kabombo ay nahimay doon sa Senate Committee on Ways and Means noong Enero 18 ng taong kasalukuyan. May pag-amin dito ang Philippine Charity Sweepstakes Office, partikular na ang kanilang General Manager na si Melquiades Robles, na gawain ng kanilang tanggapan ang magdagdag ng daan-daang milyon doon sa jackpot prize sa bawat game ng loto na nanggagaling sa prize fund reserves. At yan ay upang maingganyo
raw yung mga mananaya. Inamin din ni Robles na nitong nakaraang Disyembre, halimbawa ay dinagdagan ng Philippine Charity Sweepstakes Office ang jackpot money ng lahat ng Lotto games. Tig 100 million pesos sa 642, 645, samantalang tig kalahating bilyon naman para sa 649, 655 at 658. Ibig sabihin, umaabot sa 1.7 bilyong piso ang kabuuang halaga ng nai-transfer mula sa prize fund reserve at patungo dyan sa jackpot money para sa nasabing lottery game. At lahat ng mga ito ay tinamaan na. Dito makikita na gumagawa ang Philippine Charity Sweepstakes Office ng ayon kay Tulpo, kahina-hinala na sistema na kalaunan ay maaring ika-bankrupt o ikalugi ng ating Philippine Lottery dahil naman sa 1.7 bilyon na halaga ng savings na sana ng gobyerno ngunit napunta pa doon sa pandagdag sa premyo ng mga tumataya sa Philippine Lottery. Ang bilyong halaga na ito, mga kabombo, ay sinasabi ng Senador na Winaldas ng Philippine Charity Sweepstakes Office ay kaya na sanang makapagpagamot ng libu-libong pasyente na maaari ding maipambili ng daan-daang ambulansya, wheelchair, medisina at maraming iba pa. Nakakalungkot niya na ang 1.7 billion pesos na ito ay napunta lamang sa iilang tao. Questionable rin para sa senador ang taong nananalo dito sa jackpot tulad ng hinala ng ilang mga mamamayan nang lumuta nga sa internet ang edited na larawan ng naturang umano'y lotto winner. Target naman ngayon ng Sugar Regulatory Administration na tipunin ang lahat ng suhestyon mula sa mga stakeholders sa loob po yan ng 2 linggo upang pagtibayin ang plano ng gobyerno hinggil sa direktang pagbili na ng asukal na nagkakahalaga ng 5 billion pesos mula yan sa mga magsasaka sa premium na presyo. Ayon kay Sugar Regulatory Administration Administrator Pablo Azcona, hindi pa pinal ang naturang mga numero bagamat umaasa ang gobyerno na ang asukal na bibilhin ng direkta mula sa mga producer ay mabibili sa halagang 85 pesos kada kilo ng tinging mga binebentang asukal. Paliwanag pa nito na ang direktang pagbili ng asukal ay mabilis na sinusubaybayan dahil inaasahang ang sugarcane milling period sa taong ito ay umabot na sa mahigit 50%. Partikular rin niya na inatasan ng Department of Agriculture ang Sugar Regulatory Administration na bumuo ng mekanismo kung paano tatakbo ang naturang programa. Ayon pa sa opisyal ng SRA, ang ahensya ang siyang nakikipag-usap sa mga magsasaka at gagawa ng summary at consolidation ng mga suhestyon nila at rekomendasyon ng lahat ng stakeholders. Inaasahan daw ang paunang 5 billion pesos na alokasyon ay magbibigay daan ito sa gobyerno na makabili ng 50 kilo na bag ng asukal sa 2,700 pesos hanggang sa 2,800 pesos bawat isa. Kumpara yan sa kasalukuyang pagpipresyo na 2,400 pesos hanggang sa 2,500 pesos kada bag ng asukal. Batay naman sa monitoring na Department of Agriculture sa mga pangunahing pamilihan dito sa National Capital Region, ang umiiral na retail price nitong araw po ng Biyernes ng nakalipas na linggo ay mula 74 pesos hanggang 100 piso kada isang kilo po yan para sa refined sugar at 65 pesos naman hanggang sa 96 pesos ang kada kilo para sa wash sugar at 60 pesos hanggang 90 pesos naman ang kada kilo para po yan sa brown sugar. Magbubukas naman ang karagdagang impounding facilities ang Land Transportation Office. Yan ay sa iba't ibang bahagi ng ating bansa dahil sa inaasahang pagdami ng mga mahahatak na sasakyan. Sa data nga ng naturang ahensya, umakyat sa mahigit 24,000 yung mga naka-impound na public at private vehicle dyan sa mga regional offices ng Land Transportation Office. Kabilang na ang 359 na Land Transportation Office impounding areas dito sa bahagi ng Metro Manila, partikular dyan sa Quezon City. Tiniyak naman ng ahensya na magiging patas ang pagpapatupad ng batas sa lahat. Samantala, tuloy pa rin naman ang kanilang panawagan sa mga unconsolidated jeepney na humabol na dyan sa franchise consolidation program ng pamahalaan.
Ay ng pag-uulat sa ating kasamahan mula dyan sa Land Transportation Office dahil ang naturang ahensya ay tatansyahin daw ang panghuhuli sa mga public utility jeepneys na kolorum para hindi makulang sa pampublikong transportasyon. Pagsapit po yan ng buwan ng Pebrero. Kaugnay niyan, may kabuuan pang detalye si Bombo Tropio Anuada Jr. Masusing pinag-aaralan ng Land Transportation Office ang panghuhuli sa mga pampublikong transportasyon ilang araw bago ang striktong pagpapatupad nito. Ilang araw bago tuluyang hulihin ang mga traditional na jeep na pumasada pero hindi nakapag-consolidate ng prangkisa. Ayon kay LTO Chief Undersecretary Vigor Mendoza II, strikto nilang paiiralin ang panghuli sa mga unconsolidated jeepney at maging sa mga kolorum na mga sasakyan. Papatawan ang mga mahuhuli ng mula 5 taon hanggang 12 taong pagkakakulong dahil sa pagiging kolorum at maaari pang ma-impound ang mga sasakyan. Pero anya, masusi pa nilang pinag-aaralan ang panguhuli dahil posibleng magkulang ang mga sasakyan ng mga pasahero. Manghuli tayo, definitely. No? Manghuli tayo. Kaya ngayon pa lang, kung may problema, ayusin na kagad. Fix pa naman. LTO presence pa lang sa Cubao, nababawasan na kagad yung mga sasakyan. Nakikita nila, no? So yung mga kolorum na tumatakbo, hindi mo na tumatakbo. Ang report sa amin, medyo humaba ang pila ng mga pasahero sa Cubao nung nag-implement ang LTO ng enforcement drive hanggang gabi. Self-operations pwede naman namin unahin yung ibang lugar In fact, there are some transport groups who have written us na kung pwede, unahin yung lugar nila. Sa ginawang pagpupulong ng tanggapan at ng ibang opisyal ng transport agencies, pinaghahandaan nila para tukuyin ang mga ruta kung saan maraming pasahero at marami din ang mga jeep na hindi na papasada. Hiningi na nila ang tulong ng mga lokal na pamahalaan para magbigay ng libreng sakay. Nakahanda na rin ang 15,000 deputized personnel na manghuhuli sa mga ruta na maraming mga hindi nakapag-consolidate na mga jeepney operator. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anuada nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Dumako na po tayo sa mga balita mula sa lalawigan ng Sorsogon Provincial Tourism. Nakaalerto yan sa monitoring sa mga turista sa gitna ng tumataas na seismic activity ng Bulkang Bulusan. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng mga kabuang detalye mula sa Bombo Radio Legazpi. Patuloy pa rin ang pagtanggap ng mga turista sa lalawigan ng Sorsogon sa kabila ng ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng pagtaas ng seismic activity sa Bulkang Bulusan. Ayon kay Sorsogon Supervising Tourism Operations Officer Bobby Higantoni sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, nananatiling normal ang operasyon sa lalawigan. Sa kabila nito, iginit ng opisyal na nakaalerto ang kanilang hanay upang masiguro ang seguridad ng mga bisita sa iba't ibang mga tourist destination sa lugar, kabilang na ang Bulusan Lake. Nabatid kasi na patuloy pa rin ang pagdating ng mga domestic tourists sa lalawigan. Dagdag pa ni Higantoni na naka-activate na rin ang Local Disaster Risk Reduction and Management Offices, lalo na mga posibleng maapektuhan kung sakaling lumala ang aktibidad ng Bulkang Bulusan. Matatandaan na una nang ipinaalala ng mga otoridad sa publiko na iwasan ang pagpasok sa 4-kilometer permanent danger zone ng bulkan. At kung sino man po yung mga magbibisita na kailangan po siyempre ng mga tulong kung magkataon na mayroong abnormal na activity ang bulkan, handang-handa naman sa mga bagay na yan. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi, Bombo John Salonga. For the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ako naman tayo dyan sa City of Pines. Ang City Tourism Office ay handa na sa muling pagbubukas ng Panagbunga Festival para sa mga turista dahil muling binalaan yung mga dadayo doon na nagkakaroon nga ng mga scam sa online booking. Kaya iba yung pag-iingat mga kabombo. May balita ang Bombo Radio Baguio. Handang-handa na ang City Tourism Office sa nalalapit na pagbubukas ng Panagbunga o Flower Festival sa lungsod ng Baguio. Sa panayam ng Bombo Radio kay Engineer Aloysius Mapalo, City Tourism Officer, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Baguio Flower Festival Foundation Incorporated para masiguro ang matagumpay na pag-uumpisa at pagtatapos ng nasabing aktibidad. Inaasahan na muling masisilayan ang mga naglalakihan at makukulay na aktibidad na inaabangan ng karamihan
naman gaya na lamang ng Fluvial Parade, Panagbanga Grand Street Dance Parade at Panagbanga Grand Floral Float Parade na gaganapin sa susunod na buwan. Samantala, tudo naman ang pagpapaalala ng City Tourism Office sa mga turista dahil sa lumalaganap na online booking scam. Kumakailan lamang ay nakatanggap ang nasabing opisina ng reklamo ukol sa bogus na online transaksyon. Aniya, nag-book online ang biktima ng hotel na kanyang matutuluyan, subalit kalaunan ay nalaman niya na hindi pala ito lehitimo na website. Dahil dito, hinihikayat muli ng City Tourism Office ang mga turista na magrehistro sa Visita application dahil dito matatagpuan ang mga lehitimo na hotel at accommodation establishment sa lungsod. While we would like to everyone to enjoy fully yung ating Panagbenga Festival, we invite everyone to witness this once again, but also we remind and encourage everyone to be a responsible traveler. Make sure that we engage with legitimate legal businesses, establishments, particularly pagdating sa accommodation, so we can avoid scams. Matatandaan na nag-uumpisa ang selebrasyon ng Panagbanga Festival sa unang linggo ng Pebrero at magtatapos ito sa unang linggo ng Marso. Mula dito sa lungsod ng Baguio, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marinel Rodrigo, nag-uulat para sa #1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! I would like to invite everyone to witness Kasadyahan sa Kabanwahanan on January 27, 2024, starting at 1:30 in the afternoon. This is the Iloilo Provincial Government's humble contribution to the country's best tourism event, Iloilo Dinagyang Festival. Kasadyahan sa Kabanwahanan will showcase our province's rich culture, heritage, and traditions through the performances of 9 festivals, namely Katagman Festival of Oton, Kaing Festival of Leon, Saad Festival of Leganes, Pantat Festival of Zaraga, Tultugan Festival of Maasin, Cry of Helicon New Lucena, Hirnugyaw Sugidadunay of Kalinog, Banaag Festival of Anilaw, and Kasag Festival of Banate. This is destined to become the festival of festivals in the city and province of Iloilo that will serve as a bold statement of Iloilo's identity as reflected by our tourism slogan, Fun, Foodie, Friendly Iloilo Province. Let us all enjoy the exciting and vibrant activities of this 2024 Iloilo Dinagyang Festival in honor of Senyor Santo Niño. Ululupod kita nga magdagyang. Halabira Iloilo, Viva Senyor Santo Niño. Kaugnay po niyan mga kabombo, ang tickets daw sa Iloilo Dinagyang Festival 2024 abay sold out na. Alamin pa natin yan mula sa Bombo Radio Iloilo. Kinumpirma ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated na sold out na ang lahat ng tickets para sa highlight ng Iloilo Dinagyang Festival 2024. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Professor Eric De Vinegracia, Artistic at Creative Director ng Dinagyang Tribes Competition, sinabi nito na naubos ang lahat ng mga tickets ilang araw bago ang highlight ng Dinagyang Festival na gaganapin sa Linggo, Enero 28. Kabilang dito ang mga tickets sa 4 na mga judging areas, partikular sa Iloilo Freedom Grandstand, Iloilo Provincial Capitol, Mabini Delgado at Quezon Ledesma. Ayon kay De Vinegracia, 8 tribo ang magpapakitang gilas sa Dinagyang Ati Tribes Competition. Maliban dito, ubos na rin niya ang mga tickets sa Kasadyahan sa Kabanwahanan Festival na gaganapin naman sa Sabado, Enero 27. So expect more opportunities for our people, for our fellow Ilonggos and our guests to see Dinagyang in the judging areas and at the same time also in the streets. As of the moment, just few days ago, sold out na ang aton nga mga tickets. Okay? And at the same time, very happy man kami. Ang Kasadyahan nga turnout also very strong na. No? Almost na or if not sold out na guro gani man ang aton nga mga tickets. No? Si Professor Eric De Vinegracia.
para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John at Shanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Ang pinuno ng pambansang pulisya ay binati naman ng Police Regional Office 7 yung tinatawag na BISDA Caps para naman sa mapayapa at maayos umano na paghawak dyan sa seguridad sa Sinulog 2024. May pagbabalita ang Bombo Radio Cebu. Nagpaabot ng kanyang pagbati sa kapulisan sa Police Regional Office Central Visayas si PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. para sa dedikadong mga pagsisikap sa ika-459 na Fiesta Senior at Sinulog 2024 sa Cebu City na nagbunga ng mga positibong resulta sa kanilang ginawang security coverage preparation. Sa isang pahayag, sinabi ng opisyal na ang mga idinaos at katatapos lamang na pagdiriwang ng kapistahan ng Santo Niño sa buong bansa tulad ng Sinulog Festival sa Cebu, ati-atihan sa Kalibo, Aklan at Dalagbayaw sa Tondo, Manila. Sa pangkalahatan ay mapayapa kung kaya't ipinaabot niya ang kanyang taus-pusong pagbati sa mga Regional Director ng PRO 7, PRO 6 at National Capital Region Office at sa lahat ng tauhan na nakadeploy sa mga kaganapang ito kasama ang kanilang ground commanders at mga pinuno ng task force para sa ipinakitang strategic leadership. Una nito, nagsagawa ng command visit si Police Brigadier General Anthony Abellada Abirina, ang Regional Director ng Police Regional Office 7 at nagbigay ng talk to men sa Cebu City Police Office. Kahapon ng Lunes ng umaga, Enero 22. Dito ay pinuri ni Abirin ang lahat ng tauhan ng kapulisan na nagsilbi noong Sinulog Festival 2024. Dagdag pa ng opisyal na malaki ang kanyang pasasalamat sa lahat ng sakripisyo ng mga tauhan sa pagtiyak sa kaligtasan ng lahat at pagpapanatili ng kapayapaan ng nasabing pagdiriwang. Alinsunod dito, nagbigay ng kanyang gabay at paalala ang opisyal sa mga uniformed at non-uniformed personnel ng Cebu City Police Office. Pagpakan natin ang ating sarili. The Director of Cebu City to assemble his men and assemble those personnel involved in the security operations of the Sinulog Festival to personally convey my congratulations to everyone. Without you, di naging kasing successful yung activities natin. Thank you. At saka sa mga PNCOs na na-deploy sa inyo simula nung day 1, maraming salamat sa inyo. Okay? Si Police Brigadier General Anthony Abellada Abirina, ang Regional Director ng Police Regional Office Central Visayas. Ruto sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry Balingat para sinagawanan most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, nasa 70 million pesos na ang danyos na naitala sa pinsala sa sektor puno yan ng agrikultura dahil sa epekto ng shear line sa may Davao Region. May update pa dyan ang Bombo Radio Davao. Umabot na sa mahigit 70 million pesos ang pinsala sa agrikultura at infrastruktura sa Davao Region. Matapos ang malakas na pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa dulot ng epekto ng shear line. Sa datos na inilabas ng OCD-11, humigit kumulang 50 million pesos ang halaga ng pinsala sa uri ng agrikultura kung saan ang Davao del Norte ang pinakapektado at mahigit 20 million pesos sa uri ng infrastruktura na higit na naapektuhan sa Davao de Oro. Maliban dito, 16 katao ang binawian ng buhay, habang 5 rin ang naitalang sugatan dulot ng naturang pagbaha at landslide. Tahasang inamin ni Edgar Dayanghirang, ang OCD-11 Regional Director, na nananatili pa ring suliranin ang isyu ng paglipat sa maraming apektadong pamilya na anyay dapat pag-aralan ng mabuti ng Regional Disaster Council at Regional Development Council. Ating pakinggan ang pahayag ni Edgar Dayanghirang, OCD-11 Regional Director. Sa agriculture, more than 50 million
ang recorded sa infrastructure, more than 20 million, more than 25 million. And other science agencies have already provided us all the data, landslide-prone areas, inundated areas, then all the development initiatives nila sa annual investment plan nila, ma-incorporate na mga initiatives nila. Sa ngayon, pinag-aaralan pa ng tanggapan ang mga long-term solution na kasama na ang iba't ibang hakbang bilang paghahanda kung sakaling makakaranas muli ng malakas na pag-ulan. At yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News, Bombo K. Mariguli para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, ang National Public Transport Coalition ay positibo pa rin na hindi matutuloy yung apprehension sa mga unconsolidated jeepney at jeepney drivers sa pagpasok ng buwan ng Pebrero. Bakit kaya? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Kawayan. Naniniwala at positibo pa rin ang National Public Transport Coalition na hindi matutuloy ang apprehension sa mga unconsolidated na jeepney drivers sa bansa sa buwan ng Pebrero. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, sinabi ni Ariel Lim, Chairman and Convener ng National Public Transport Coalition na umaasa pa rin sila na hindi matutuloy ang sinasabing manghuhuli ang Metro Manila Development Authority o MMDA at iba pang ahensya ng pamahalaan sa unang araw ng Pebrero sa mga unconsolidated jeepney drivers dahil depende pa rin ito sa resolusyong gagawin ng House of Representatives kung papakinggan ng Pangulo. Anya sa unang hearing noong 10 ng Enero ay naimbestigahan ang Public Utility Vehicle Modernization Program at may mga katanungan na hindi nasagot kaya napagkasunduan ng mga kongresista na gagawa sila ng resolusyon na ibibigay kay Pangulong Bongbong Marcos para hilingin na palawigin ang deadline. Bukas, 24 ng Enero ay magkakaroon muli sila ng isa pang pagdinig ng motu proprio inquiry legislation na mismong si Speaker Martin Romualdez ang nag-utos na imbestigahan. Bukod dito ay kinukonsidera na rin ng Department of Transportation o DOTR at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na i-repair na lamang ang mga pampublikong jeepney basta susunod sa standard. Giit ni Lim na hindi sila tutol at naiintindihan nila na kailangan ang modernization program, subalit ang polisiya ang kanilang kinukwestiyon. Anya kung matutuloy ang February 1 apprehension ay sasama siya sa mga magsasagawa ng kilos protesta dahil sa kabila na dinadaan nila sa proseso ay hindi pa rin sila napagbigyan. Hindi naman anya tumatanggi ang mga drivers and operators kundi humihingi lang sila ng kasiguraduhan na sila ay mapoprotektahan sakali mang magkaroon ng problema ang binuo nilang kooperatiba. Yung sinasabi na manghuhuli ang MMDA at ang iba pang ahensya ng gobyerno this coming February 1, hindi pa rin sigurado yun. No? It depends kasi sa magiging resolution ng ating House of Representatives. Kung ito ba ay pagbigyan ng ating Pangulo. The President itself, sinabi niya noon na hindi na mai-extend. Pero doon sa investigasyon kasi maraming nakitang mga kapagkukulang. That's why siguro ito yung magiging pinaka-resolusyon na gagawin ng ating mga congressman, no? Para mapatigil pansamantala itong consolidation. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Kawayan, ako si Bombo Lani Velasco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Nasa libo-libo ng residente sa United Kingdom apektado ng malawakan pong brownout dahil sa bagyo. Mga residente naman pinaghahandaan ang isa pang bagyo na papasok sa kanilang bansa bukas. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang panayam ang Bombo Radio Bacolod. Libo-libong mga residente ang apektado sa pagkawala ng kuryente sa United Kingdom kasabay ng paghagupit ni Storm Kisha. Ayon kay Bombo International Correspondent Ramil Isugon, direkta sa UK. Pumasok ang bagyo noong linggo at tumama sa bansa kung saan nawala ng kuryente sa Scotland, Northern England at Northern Wales. Ayon kay Isugon, mahigit 150,000 na mga residente ang napektuhan ng pagkawala ng kuryente sa Ireland. May ilan namang mga areas na nakabalik na ang power supply matapos nag-dispatch ang mga electric companies ng humigit kumulang 5,000 mga personnel. Anya, ang hindi magandang panahon na nagdulot ng mga aksidente, pagkansela sa klase, trabaho at mga flights.
May ilan namang dinala sa ospital matapos na sugatan. Sa latest na impormasyon, umabot na sa 5 ang mga fatalities ayon kay Isugon. Abiso ng kanilang gobyerno na sila ay maghanda dahil bukas may isa na namang bagyo na papasok sa bansa at ito ay may pangalang Jocelyn. Mahigit sa 150,000 doon sa Ireland ang walang kuryente as of this time. Then dito sa UK, ang tinamaan ay doon sa may Scotland, sa may Northern England at Northern Wales. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldeforo de Centro's #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo mag-Orasyo Imperata sa tanghaling ito, ay malugod pa rin namin kayong inanyayahan para sa pagsubaybay sa mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines sapagkat hindi lamang mapapakinggan, mapapanood din mga kabombo, mga ka-Star Nation sa mga himpilan ng Bombo Radio Philippines, lalo na doon sa mga Ilocano speaking. Nandyan ho ang Bombo Radio Kawayan, Bombo Radio Dagupan at Bombo Radio Baguio. Habang sa mga Bicolano naman, available ang ating Facebook Live para naman sa Bombo Radio Legazpi. Para naman po sa ating mga kabombo dyan sa may Cagayan Valley, maaari po kayong makinig sa atin pong radio station dyan sa Bombo Radio Tugigaraw. Para naman po dyan sa may Ilocos Region, maaari din yung pong tugaygayan ang ating radio station sa Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan. At doon naman po sa La Union, maaari din po kayong tumutok sa Bombo Radio La Union. At doon naman po sa Bicol Region, meron din po tayong radio station po dyan, ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo, bago tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Serbisyo Publiko, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 2 minutos na nakalikad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2 sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Kagina nabatian nyo ang statement diri ni Mayor Jerry Treñas nga ginapasumiterya ang F. Guria Constructions sang catch-up plan kay sanding sa impormasyon kag sa report nga nakalabot sa aton sining alkalde ang construction sang lapas sa public market among may pinaka kulihot siniya karon nga progress sa aton sining mga taga Palamati madumduman pag ipasumiter ini sang catch-up plan ang tanan sining mga kontraktor nga may ongoing projects diri sa palibot sa syudad sa Iloilo. But last time according to sa Iloilo City Engineer's Office, now nga hindi na lang kuno pagpasumitiron sa nga catch-up plan ang F. Guria Constructions bangod nga nahingagaw man sini nila. But sa karon, pasumitiron naman sila sa another catch-up plan.
may kaltanan si Adri Banwa, yari sa aton siningalinya ang engineer in charge sa lapas sa public market sa F. Guria Constructions Incorporated, si Engineer Angelo Bigtas. Engineer Bigtas, sir, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Good afternoon. Yes, Bombo Cham, good afternoon. Sa kanilang mga viewers, listeners nila. Yes, sir. Kagaina, naka-mentionar si Mayor Jerry Treñas, na-interview sa namo sa Bomboanay Big Time, nga pasumiter ang F. Guria Constructions Incorporated sa catch-up plan regarding sa progress dira iya sa construction sa lapas public market. What's the latest diri, Engineer Bigtas, sir? Yes, sir. Actually, masubmit din man kami sa mga catch-up. Pero rest assured, sir, coordinate man namin sa mga city engineers nga ang ato niya project is sa percentage, sir, is although delay siya gamay, but the physical accomplishment, sir, is kaya tagid malagas ang ato niya finish target. All right. Now, you made mention nga mayara sang delay gamay or medyo yung pagkaulihi ka mo gamay. Ano ang kausa sini, sir? Anong cause sining nasambit karon nga delay? Actually, sir, ang ining delay, sir, is ang before pa ni sang una, sir, medyo dako to sang una ang delay. Kay tungod kay nagaproblema kami sang amon niya situation sang site sang una. Kay tungod niya ang lapas market niya ang posisyon niya is gamay lang nga ulan, ang tubig pasulod kita sa amon niya project. Which is natapos naman ini sir niya problema. Ang ini nga timpo subong, sir, amo na niyang time namon niya, gamat-amat na kami lagas ng amon niya mga delays. Amo na sir niya, mahambal namon, sir, nga by the end of February, hopefully ang amon niya slippage niya 5% is makope up na ginamon. All right. So may slippage nga 5%. Yes, sir. Okay. Now, factor man bala ang area, but ko silingon nga ti syempre ang lapas area dira sa may Huerbana medyo magutok-gutok dira, engineer mo. Yes, factor man bala inang area dira sa pagpasulod sa inyo sinima equipment or mga pagpasulod sa mga kinahanglanon sa sining construction na engineer? Yes, sir. Actually, sir, factor siya pero gamay man gid gapabulig man kami, sir, sa mga ating nga mga sa PST mo nga ga-assist man gid sila sa aton. Okay. Now, may madamo sining ongoing construction ang F. Guria Constructions, particularly sa mga vertical nga mga structures, no? May mga nanotisyaran man kita nga dumidyo jutay ang tao dira sa may lapas public market. Ang ginanamin ko manpower do gamay dira. Rason bala ini, engineer, nga do kasubong iyang delay din yung sining project? May problema kita sa manpower? Sa manpower, sir, mahambal ko nga wala problema kay for the for the sake sa iban ba lang nga independent day nga sa during construction, sir, may ginatawag kita nga face by face. Ang sa amon niya, sir, ang amon tao is ara galing kay ang amon niya nga situation sa site, hindi pa sila kasunod, sir, kay tungod nga wala pa namo natapos ang prerequisite nga activity. So may ara kita ginatawag siya nga facing. Once nga may matapos namo ng second floor nga na, dira na kami, sir, maka full blast din sa amon niya mga tao. So wala pa gid available nga area nga mahatag sa ila. Subong pa lang, sir, mag-open pa lang siya. May mga napamangkutan man kita, engineer, nga mga into construction man sa aton sini nga mga kilala man nga mga engineers. May duha kuno ka component dira mo ang structural kag ining architectural. Sa karon na engineer, pwede mo maplastar ining sa structural nga bahin dira sa may lapas sa public market, sir? Ang sa physically, sir, ang sa aton nga structural subong is going 60% na kita. Ang second floor hingagawo namon niya matapos by February 20 or 30. Ang dira na, sir, actually start naman ang architectural pa sa may dalom matamat. Ang amon niya mga plumbing works kag electric works, dira naman, sir, gasulod na. Amo na, sir, nga maambal gid namon, sir, nga by the end of February, sir, ang amon niya slippage is makuha ni namon kay engineer.
Yes, sir. Auto na linyan, Engineer Bigtas. Hello, Engineer. Yes, sir. Standby, dahil lang yan, ang akon ko nga monitor ang nadula, Engineer Laguerta. No? Standby, dahil lang yan sa aton sining mga kabumbo. Okay. Engineer, Bigtas, sir, come again. Sir, yes, sir. Ang last portion ni mo, sir, duway ko ma-catch up yun eh. Ang amo niya, sir, subong sir yung status amo na, sir, no? Ginahulat lang ginamon niya mahinagaw namon ang structural works kay para makasunod na, sir, ang amo niya iba niya scope of works. Mm-hmm. Like, for example, lang dira sa may architectural sa Dalom, gamat-amat naman kami start, sir. Mm-hmm. Alright. So, by the end of February, makahambal bala ikaw bilang in-charge nila sa may La Paz Public Market nga maka-cope up within sa period of time ang pag-construct sa La Paz Public Market, Engineer? Yes, sir. Yes, sir. Alright. Sige. Engineer Bigtas, sir, thank you so much for your time kag pag-shareman sang dugang sining mga impormasyon. Salamat gid sa liwat. Maayong hapon. Thank you, sir. Maayong hapon na, sir. There you have it, si Engineer Angelo Bigtas sang F. Guria Constructions Incorporated sa pagpathagma na. No? 5% ang ila siniiyang slippage of which nga masarangan nga makupapan within sa katapusan sang Pebrero. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo kag sa structural phase or sa structural state sa aton sining matag palamati, hindi magkikita siling abing in particular sa mga terms or technicalities of engineering, but tayara na sila sa 60%. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo, masumiter sila sa catch-up plan sa kay Mayor Jerry Treñas, bangod nga ini sila ang ginapasumiter, but pasalig diriya ang F. Guria Constructions nga makalagas sila, no? Sa sining period sa ila sining construction. Kag in terms of manpower, ti ambal sang ila sining project engineer dira, why sila sang problema, no? Sa in terms of manpower, kay by phase ining pagpatigayon sa construction karon, no? Sa aton sini mga kabombo, so ang Phase 1 abi natapos na. That's the time nga masulod naman ang mga tinawo dira for Phase 2, Phase 3, so on and so forth. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ti bantayan gyapon naton ini kay ang aton lamang sinadri banwa sa aton sini nga mga kabumbo hindi man lipod sa ibalo sa mga kauturan naton diri sa palibot sa syudad, and even sa probinsya sang Iloilo. Kung anong nagaklinabo in terms of traffic situation sa syudad iya sa Iloilo, bangod man gani sa construction, no? Sa mga merkado publiko naton sa palibot sa syudad sa Iloilo, kay pananglitan iyang matapos, no? Ang pag-construct, mahuman na ginabi ang mga merkado publiko naton. That's the time nga mabalik na to sa ila sining pwesto ang ining mga vendors kag ti mahawana na ang mga dalano naton diri iya sa syudad sa Iloilo. Oras naton 12 minutos na nakaligad sa tak ng alauna diri man sa pagpangalagad sa Bumbuan ay saudto sa DYFM Bumbo Radyo Iloilo. Ang malganin engineer nga idugang ko lang kiti sandig man sa aton sini nga pagpanalawsaw, no? May madamo sini nga ongoing projects ang F. Guria Constructions, hindi lamang kay F. Guria Constructions banwa, kundi kalabanan man sa mga kontraktor, no? Sa bahin sang syudad sa Iloilo, more mga Iloilo-based nga mga kontraktor rather, no? Ang may madamo man siniyang proyekto, tapos ang iban sini nila nga proyekto banwa ti mo na nagaigod man. Isling ko ba si bala cost ini sang ginalantaw delay dira sa may La Paz Public Market, but suno kay Engineer Bigtas sinya hindi man why man kami ang problema sa bahin sang manpower. Tagsa kuno nila ka proyekto ya may nagakigos lang tawo. 13 minutos na kaligad sa takna nga launa. Standby sa kay Bombo Marisol Viñas, isa sa mga problema man nga na-encounter, no? Diri sa bahin sa syudad sa Iloilo,
ang paglinapta sa basura. Bangon man gani sa sining simana, tigin hatagan sa kaygayunan ang tanan sini iya nga mga tribo nga magkapatigayon sa ila sini nga blocking. Umpisa la sa isa kasisidmon tubtob las tres sang kagahon, bulos-bulos sa tanan sini nga mga judging area. So may 4 kita ka judging area kag sabahin sa Iloilo Freedom Grandstand do dira gid iya ang do dira gid ang pinamahulay gid no sang husto ang mga street sweepers naton kay ban naglinapta dira ang basura. Apisar nga ti mambal naton nga ina trabaho but kun may mga ginpang butang dira iya nga kaing or plastic or garbage bag nga kung sa din dira ninyo ihaboy inyo sini nga basura ti dapat himuon man naton or tungdan ta man ang tagsa-tagsa naton sini iya ka responsibilidad nga hindi maglapta sa nga basura kag ihaboy ta sa insakto sining lugar. Sa aton sini karon nga mga kabumbong magluwas sa nagalinapta sini nga basura sos Maria kagusip po tuman kuno ko pangsot. Pulo pasensya sa mga nagapanyaga dira ti ambal gani sang alkalde ta last time, may mando na ini si Mayor, may executive order na nga ang madakpan nga nagapangihi sa mga pampubliko sa nga lugar ang multa. Check tabla si Bombo Marisol Viña sa iya sini nga follow-up report. Sol, sa report, please go ahead. Bombo sa mapangsot kag naganilapta lang ang basura sa mga area sa diin nagablocking iya. Ining mga nagkalain-lain nga tribo nga nagpasakop sa Dinagyang Festival 2024. Hindi lang diri sa bahin sang Iloilo Freedom Grandstand, mangin sa atubang sang Iloilo Provincial Capital kag ti sa mga pilaman ka mga judging area diri sa May Ledesma, Quezon kag sa Mabini, Delgado. Ini ang nangin obserbasyon man sang City Environment and Natural Resources Office o Concenro sa pagdamo iya kag ang ginatudlo diri no sa amo ning nga sitwasyon or observation amo ining mga tumalanaw o supporters sang kada tribo. Sa interview sa Bombo Radio kay Engineer Neil Ravena, ang head sang City Environment and Natural Resources Office, before kuno nag-coordinate na ini sila sa mga school heads kag directors sang kada tribo, nahanungod naman kung paano dapat nila i-manage ang ila basura sa kada blockings ilabi na iya sa mga estudyante kay di kapila naman ini natabo kag napakadto or napadulong sa talatapan ang amo nga problema, Bombo Cham. Apang suno kay Engineer Ravena, sang damlag lang may mga feedback na naman ini sila nga nabaton kag ining mga nagasunod gid sa mga tribo kuno sang kada barangay ang masami nga nagabilin lang sang ilang basura kag suno kay engineer nga ti isa ini ka uncontrolled nga sitwasyon. Actually, Bombo Cham, hindi lang kuno basura ang problema nila kay kada matapos ang mga blockings pati pagid iya kuno ang kapangsot sa mga blocking areas ilabi na diri sa may Iloilo Freedom Grandstand sa mga stages. Rason nga ti nagpa-install na gani ini sila sang mga sang weekend lang no sang mga pila ka mga portable toilets sa area o kon portalets sa diin initially may ara subong kaanom ka portalets diri sa may Iloilo Freedom Grandstand kay kag base karon sa hapon, Bombo Cham, baga patukod man dira sang anom ka portalets sa Iloilo Provincial Capital kag sa mga pila man ka judging area kag muna ginatan-aw niya nga mga 85 tanan ka portalets ang iga-install sa bilog nga city proper area para man iya sa mga magtumalanaw and especially sa mga supporters sang kada tribo diri kay para may usaron sila kung mag-uupod sila sa mga blocking sang ilang mga tribo nga ginasuportahan. Sang una, Bombo Cham, in regards pag diri sa mga truck nga nagalibot sang basura iya, nagagamit lang ini sila sang duwa diri ka truck para tipunon amo ning usual or casual bala nga numero sang truck nga ginagamit nila para magtipon sang basura. Pero kada kada blocking sang sining mga tribo nagapadugang gid sila sang duwa diri ka truck kay di marapalan ang basura diri iya sa palibot man sang city proper o kun mismo sa mga blocking areas gid sang mga tribo diri sa mga inadlaw kuno, Bombo Cham, may mga lihok man ni sila nga pag-aobrahon especially sa mga start gid sa highlight sang Dinagyang from January 26 or even sa January 25 kuno day pakadto sa January 28 may mga anom diri sila kadalag ko nga truck sa city nga gamiton
ron at the same time mag-augment man sila sang duga nga pulo pagid ka truck halin sa mga contractor, and at the same time nag-augment man sila diri ka mga pila ka street sweeper sa nagkalain-lain nga distrito diri sa syudad sang Iloilo sa palaabuton iya nga dinagyang para ma-ensure ang katinlo sa syudad. Kag iya amo ni observation nga pagidiri Bambutsam ang mga basura kuno dito ginaluad na lang ka mga waste bins kay sa sobra bala kadamo hindi masarangan ang amo nga mga basura, and amo na rason nga ti nagalalapta na lang ini ginapalid sang mga hangin. Isa sa mga nakita diri nga rason ni engineer ang sa pihak sang kapila naman sila nagpahanumdom at the same time ginatingwaan nga ti sundon ang ila agi apang nakita niya nga pag ginawi na gid ni nila kuno amo nang hambal ni engineer kagti bilin niya gani diri nga isa ini ka shared responsibility ang basura kag amo ni blang especially ang mga naga-generate diri kag at the same time ang nagasunod himo sang ila basura kag amo na ang pahanumdum niya nga hindi gid tani ini problema kon ti amo na nagakooperar ang isa kag isa. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Engineer Niel Ravena. Man nga mga pagkaon kag at the same time di naga-produce sila sang basura. So isa ina sa aton nga gin-call ang attention sa mga tribe managers, no, para nga ma-improve nila ang ilang mga schedule sa blocking nga madula ina ang mga nagalapta nga basura sa upod sa ilang nga mga tribo. Pero ano ang response ni nila engineer kay do pila naman ka mga times nga naka-blocking sila, and at the same time amo man sa gihapon ang sitwasyon engineer nga ti kon ma-vacate na bala ang areas ang blocking judging areas or blocking areas nila, and even sa mga dalan nga ginagyan nila engineer madamo sa gihapon sang basura. Yes, no, damo gid no kay amo na no ang ilang nga mga upod sobra nga daan ang tribe alone is 200 plus eh. Ang mga propsmen nila sobra 100. So amo nang gina-call nato ng attention nila, no. At the same time nag-provide kita gani isang portalets kay ang isa pagid naton nga observer nga nagapangsot ang stage area nila. So amo nang nag-provide kita sa mga portalets temprano pa kay para tani nga madula ini nga mga behavior nila, no. So those are behavioral problems sang mga nagaupod sa tribo. Engineer, ano ang mga doon nakita mo nga rason nga nagakatabo ini nga ti after gid blocking may mga basurahan sa palibot or gatulumpok? Ano kulang ni aton nga basurahan or anong nakita mo din nga rason, engineer? Nagadugang kita, no, but behavior gid, no, ang problema Bumbo Marisol, no. Behavior gid ang problema sa mga nagaulupod sa aton blocking sa tribe, no. So kinakani gina-monitor, however gid overwhelmed, no, ang aton nga mga waste bins nga ginabutang, no. Actually sa Freedom Grandstand alone nagdugang kita another 7 ka waste bins pero hindi gyapon kasarang, no. So rest assured we will adjust according sa activities naton nga gina-conduct sa buong diri sa downtown area. Palamti sa Bombo Radio kung pwede ang garbage is not only the problem of the city but should be a shared responsibility between sa naga-generate sang basura kag sa amon nga nagahimo sang inyo basura, no. So be responsible nga mag-dispose ang inyo garbage para mabuligan man ang syudad kag madali man sa aton nga pag-recover kag pag-collect sang aton nga mga basura. Batian diri Bambutsam ang pahayag ni Engineer Niel Ravena kag tiamo na gani ang sitwasyon gid man tama kalayo, no, ang sitwasyon sang mga dalanon at the same time ang mismo ang itsura sa mga blocking areas Bambutsam before mag-blocking and after matapos ining mga blocking sang nagalain-lain nga tribo. Alright, aton nagapilar kita sa mga supporters subong man sa mga miyembro sa nagkalain-lain siniyang tribo nga dapat magano man sila maging responsable man sila bala kay tuod nga may ara kita sa mga street sweepers kag amo silang ila trabaho pero hindi but silingon nga mapawala na lang sila mapawala na lang sila sang haboy sang ila sining basura. Tandaan naton nga ang pagtipig sa aton siniyang palibot
tagsa-tagsa may ara kita sang responsibilidad sinang ginatawag lang individual responsibility. Bombo Angel kag kalaway nga gina-promote na or Bombo Sol. Sorry, no? Iga kung taka na kami ni Bombo Angel subong kami. Anyway, ambot sa lingon dira nga ginapreparahan ta nga may maayo kita iyang presentation, world class ang presentation sang Dinagyang Festival 2024, kasadyahan sa Kabanwahanan 2024, no? At the same time, hindi lamang amo sina kay bisan sa blocking lamang ang performance to dubigay. So, gina-upload ini sang sa bahin karon iya sa mga social media. Ti karon masiplatan dira karon sang iban sini iya nga sa likod sang mayo sining performance kung paano dira kataho magkiay-kiay sa mga dancer sila kag mag-execute sang mga steppings nilang mga warriors. Pero sa likod siniga tinumpok kagalinaptang basura. Kalaw ay Bombo Sol, di ba? Gani man Bombo Cham kay ti sa aton man nga observation kag at the same time sa pila man ka mga time nga ti na witness naton ining ila dedication kag commitment sa ilaw mga blockings bala Bombo Cham nga hindi lang actually 6 PM to 3 AM diri ang ila practice, ang iban diri ma-practice sa udto, and at the same time mabalik naman by 6 PM tubtob ang sanggina nga ti na kitaan kag naabtan gid naton nga ti ang iban diri gani mga 5 AM na vacate iya ang mga blocking areas diri sa palibot sang syudad sang Ilo Bombo Cham kag amo na no sa pihak sang ti nagapangako ang sentro diri nga ti dihon sila sang mga pilaman ka mga adjustments para ma-meet ining pag-maintain bala sang katinlo sa palibot diri sa syudad sang Iloilo. Pero amo na gani ang ginabilin diri ni Engineer Niel Ravena nga shared responsibility ini no, hindi nga ti amo na bala sila ma-generate lang ka basura kag ti ipasunod lang diri sa mga street sweepers naton sa syudad sang Iloilo Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Marisol Binyas sa imo sini nga follow-up report. Siguro sa masunod sini iyang Dinagyang festival or pwede gani mahingagaw man ining ang tagsa sini ka tribo nagakadapat nga mayara sang kaugalingon sini nila iyang matipon sa kun ano man ang mga ginlapta dira sang mga tribo, pero magluwas sina banwa nagapati man kita nga hindi man siguro naton iniya pag-ipabaga sa mga tribo tanan, no? Ang mga spectators, ang ilan sini nga mga supporters or ang mga nagalantaw, no? Ipinsaron nyo na lang, ginataga na kamo sang kay gayunan nga sarang kamo makalantaw sang blocking sang mga tribo. Why man ina gani bayad? So, konsuelo man kung tani, nga tipigan taman ang aton sini nga palibot, tipigan taman ang mga lugar, nga kung sa diin, kung mayara malang dira sang ginbutang iya nga basurahan, no? Why man gani kamo iya apisar nga mayara kita sang layi kag pagsulundan nga dapat i-segregate pag ginagani ang paghaboy sang basura, no? Daga ka dapat may segregation, may proper segregation na ina i-separar ang mga hindi madunot sa mga madunot. Oh? Ang inyo nagilang sining himuon is sa pangitao ng basurahan kag dito ihaboy ang inyo sining nga basura. Karon ni waslik nyo lang das wala, waslik nyo lang sto, waslik sa likod, waslik sa tubang. Hindi man mayo. No? Sa aton sining mga kabumbugan ni nagapilar kita kay ti isa ka semana ni hindi isa ka semana hasta ni group pizza 26 kunya ko magsala or pizza 25 nga may ara sang blocking, no? Sa nagkalain sini ama judging area ti kabay pa kun tani nga mangin responsable man tagsa-tagsa sa aton nga itipunon kag iaboy sa insakto sini nga basurahan or sa insakto nga lugar ang basura nga inyo sini ginadala kung kamo ang magalantaw sa blocking sang tagsa sinika mga tribo. Pagbalik nato na banwa, Mayor Jerry Treñas nagpahayag nga wala sang may matabo nga signal shutdown sa highlights sang Dinagyang Festival 2024. Kung may maabot gid man nga VIP ti ara man ang aton sila mga kapulisan kag may mga kaugalingon man sila nga mga security nga mga provide
no, or maga-secure sa ila. Just like pala to sa isa ka concert, itambong man ganito ang pila ka mga matagas nga opisyal na tol, particularmente si President Bongbong Marcos. No? Ara man ganito sa VVIP area. Kagti, why man to signal shutdown gani? Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdum. Ini si Mayor Jerry P. Treñas sang syudad sang Iloilo. Nagaagda sa inyo nga magsaksi sa madinuagon nga Dinagyang Festival January 12 to 28, 2024. Magbisita sa syudad sang Iloilo. Magsinadya sa Dinagyang. Kagululupod kita kay celebrar ang aton pagtuo, kultura, kag tradisyon. Halabira, viva, Senyor Santo Niño. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kun NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon.
Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses, mag-set sang goal, umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kung wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory. Tutos na nakaligad sa takna sining alauna balik diri sa pagpangalagad sa nga Bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Si First Lady Attorney Lam or Lisa Araneta Marcos ang padulong as per information diri sa siyudad sa Iloilo kag magalantaw sang Dinagyang Festival 2024. Tiambal sang alkalde sinya bisan ara ang First Lady sinya hindi ako magpasugot nga mayara sang signal shutdown. Dugang pa sang alkalde sining iti kanto mas laga nito sa konserto sa isa ka British band to nga kantabla sang and it was all yellow da ang muna nga bandao taling iti VIP pag ito sila mo pero ang bal sang alkalde niya ti way man to signal shutdown para ganin di sila matrapik gamit pa nila ang helicopter. Oh. Oh. Pilayhan to ang fuel santo sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Oh. This is where your taxes go sa fuel sang helicopter nga ginsakyan sa First Family makalantaw lang sang concert. Sa aton sini nga mga tagpalamati suno pa sa alkalde nga kung gusto nila nga ma-secure kuno si First Lady Lisa Araneta Marcos ti himuson nyo to kuno ang mga security to sa Philippine Arena kag tuon niya man di pero si Mayor confident sa aton siniya kapulisan no nga maintain nilang kalinong kagkatawhay pero nagakadapat extra vigilant lang sila kuno. Matian tabla ang payag sang aton sininga alkalde na tuhoy sa ginapayag padulong diri ni First Lady Lisa Araneta Marcos kag subong man may kantanan sa signal shutdown. Si Mayor Jerry Treñas. We'll make sure that it will be safe for her and her children. Pero wala signal jamming. Ay tiambot sa Philippine Arena na signal man to sila
Wala, sir. Wala, Ah? wala kami live. Kaya ang duwa ko kabata nga to sige Manila text kag padala sa akong video te. That means why man to na ano no? Anyway, kung anong ila preparation to sa Philippine Arena para kay Presidente kag kay First Lady kag kabataan niya, mo man ato no bro. So, did I answer your question? If ever Binigger, ano expectation natin sa kapulisan, sir? This time nga, dobling, amo to nga ba last time bisang Piano 6, sir? Parang they will do their best sa gihapon. Pero like this time do, mas doble daw ang ubra, doble nga manpower ang ubra ko nila para ma-maximize at mabantayan ang industry. Well, doble, no? Kaya nag-open na gid bala. Sige, kada adlaw may report sa akon, may ara pa COVID, 1, 2, 3. Pero it's no longer as bad as it was when it started. Niya ma-hospital kagid, maamos na. So, no, hindi naging man problema. That's why, kadamo na nagalabot din, nagakadto, no? Extra vigilant ang pulista because we expect more visitors. More visitors because the country has opened, and more visitors because of revenge challenge, no? Travel. Ang mga ay bala ka lagaw-lagaw, subong malagaw naman. We expect that. And aside sina, nagdamo na gid ng events, no? So may atuto sa Mega World, may ara sa SM, may ari di sa Robinson sa City Proper, may ari pa gid di ang food festivals, kadamo di food festivals, no? So vigilant and stronger cooperation and coordination because damo na gid events. That's why kung kinahanglan ta madugang army siguro. Pero ma-brief lang dapat ang army, no? Kadto sila di kay lain niya ang police work, lain man ang trabaho sa army. Dari wabit si Mayor Jerry Treñas, titingwaan man kuno bangod nga ti kung makadtugin man si First Lady Lisa Araneta Marcos, tingwaan nila nga ma-secure man ang First Lady. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Ti nunit man siguro sa mga signal shutdown, signal jamming niya. By the way, may nakahutik bala sa akon nga during sa public hearing, no? During sa public hearing may kangtanan sa signal shutdown. Sa aton sini nga mga kabombo, may nakahutik sa akon nga nakatambong to, no? Nangamusta ko musling kuti kamusta ang public hearing sa signal shutdown to nga gimpagi sa due process to sang sang City Council, no? Para patambungon ang pulis kag iban pa nga mga stakeholders. Ang sabat sakon sang kilala ko nga nakatambong man sa public hearing nga to. Sila niya sakon, sila niya noy damo sa gyapon nga pamangkot sang stupid questions. Siling ko, sanday sino ang namangkot sa stupid questions. Sinya hindi na, ikot mo pa ko karon. Pero may ginutik sa sakon kung sanday sino. To ginutik lang ya. Ginutik lang. Kilala ko lang karon kung sino to mga stupid questionnaire ba? Stupid questionnaire. Yamakon mo sila banwa. Amo na blaga ni, amo nang hambal nga nagadipindi iya sa range sang tower or cell site sang isa ka telecommunications company, no? Ang sarang ma-serbisyoan nga ila sini nga mga subscribers, no? Kag hindi na yang amo sina kahapos nga kung gusto mo ya mapastreet ng wala sang signal, mapastreet lang yang wala sang signal. Hindi amo sina. Kundi kung may cell site nga malapit iya sa Mapa Street or nalakip sa ginaserbisyo na Mapa Street, for example, labi ang cell site ara to sa may
ara tos may balabago tiko nang iya siniya nga kalaparon sang transmisyon niya sang network, no? Sang service sa aton sinimang kabombo, malabot niya sa mapa, hindi ka mag-expectar nga ang dito lang yan sa balabago wala sang signal, but silingon malakip sa gyapon ang dalan mapa sa wala sang signal or madula ang signal, no? Sa aton sinimang kabombo. Rason nga ti ang alkalde iyan at hagan nagambal gid siya nga wala na sang signal shutdown. 48 minutos sa nakaligad sa takna sininga launa. Isa ka meat vendor sa La Paz Public Market dakpan nga nagpalusot sang baboy nga wala sang marka halin sa slaughterhouse. Tikon sa diin guro to iya nga banggirahan gin ihaw kag ginlasa to ang baboy. Ini nagapamatod lamang nga istrikto ang mga tinawo sa Local Economic Enterprise Office, particularmente dira sa bahin sa La Paz Public Market, kay namutikan nila nga mayara sang baligya dira nga wala sang marka sa Iloilo City Slaughterhouse. But silingon nga wala ini nag-agi sa insakto nga proseso kag hindi mapasiguro base kung double dead ini. Si Bombo Jomar Villa may follow-up report. Joms, sa report, please come in. Nagdangat sa 65 kilos dari Bombocam ka mga baboy ang na-confiscate sang damlag lang sang katapo dari karon sa task force hot meat, no, dari sa may area sang La Paz public market, no. Ang ining baboy nga na-confiscate dari ang na-determine, no, kung natumo dari nga way ini siya nag-agi, no, kung way ginihaw sa bahin sa slaughterhouse dari Karubobutsam. So isa to sa na-identify, ako na-identify bangod nga way ini siya sa marka, no, sa sining lawas. Kay usually kung magpahihaw ikaw sa may bahin sa Iloilo City Slaughterhouse, may marka ini siya, no, nga tinagapatimaan nga ihaw ini siya adri sa may slaughterhouse. Tapos may ara ini sila nga ginahawidan nga meat inspection certificate, no, mo na ginisyo sa ila antes magagwa, no, ako nantes mag-release pala sa may slaughterhouse Pumucham. Mati amo na ang do survey direct karon nga guide kag patimaan sa mga vendor naton nga ila sila nga mga baboy ang tagin-tagigid, no, sa may slaughterhouse kag hindi ya backyard slaughtered. Amo na ang isa dira sa makapamatuod ang ining MIC, no. So sa report na rin nga nabato naton, subong aga, nagpatigayon sa inspection ang Task Force Hot Meat o po diri ang National Meat Inspection Service o kon NMIS diri sa may La Paz Market, Bobocham. Kaga dito nga na kitaan, kagin question diri isa ka vendor nga away sa marka, no, kag tiway sa gin presento karon nga MIC amo to nga gin confiscate ang sining nga baligya diri nga baboy. Isa ra ni ka stall dra, no, sa may area sa La Paz Market kag dito nga ti gin kuha kag gin confiscate ato sa NMIS. Now, based diri karon sa bahin sa La Paz Public Market man nga management diri Bobocham, kung paano nga nakasulod, no, kay usually kung sa merkado mayara na ginatawag nga market guard, no. Ang market guard amo na silang nagabantay sa merkado nga ti dra pa lang sa gate, no. Amo na sila ang naga-check kung balati nag-agi gid man sa slaughterhouse o may ara sila nakaroon nga dokumento, no, nga naka uyat abi nakaroon ang isa dra nagabaligya diri karon na Bombocam antes nga ini pasudlon sa merkado. So ngayon natabo ara na sa sulod, no, ara na sa sulod sa merkado ang baboy kag na plastar na diri karon Bombocam. So damo galing nga pamangkot kung paano yan nakasulod, no, sa may merkado ang ini nasambit karon nga baboy. So gipakingutan naton diri ang market in charge sa La Paz Public Market sa persona diri karon ni Edvilia Hirasmia, no, amo na siya aga market in charge sa sambit nga merkado. So no, sa natong dan may market guard sila ang naka-duty shifting ini siya Bobocham, no, basically ang ginabatagan gid ang nagasulod na nga baboy for safety purposes man.
Suno sa anatong dan, may duty man that time asang ini ang ginpasulod. Pero ang ila sila kapalidugan dari nga may ara nga gina-deliver labla. So giban ko no gina-direct sa sulod. Tapos dito na ginatao ni ang ang MIC diri Bumbotsam amo na nga adto na sa sulod ang baboy. Pero kung ako do galibog man ganing ulo ko kung paano gid yan nakasulod di kay dapat sa sagwa pa lang hindi na niya hindi na niya makasulod kung why na ya sa MIC ni Economic Inspection Certificate. At the same time why sang tatak kay ti maduda ka na mo ang tatak amo ginang importante dira nga ma-determine mo kung nag-agi sa slaughterhouse o kung wala ang isa diri ka gin ihaw abi kung ginabaligya diri karon sa aton nga merkado diri karon Bumbotsam. Gin patawag kung subject ni karon nga ipatawag dig tag-iyaman sa gabaligyaan kung paano nga tiway nakaagi sa slaughterhouse ang sining nga ginbaligya nga baboy. May report kita diri nga nabaton Bumbotsam nga ang ginbaligya kunong baboy nga ni ginkagat pa kay do. Ginkagat kay do. Sus Maria Kagusip, inang baboy nga nadakpan nga wala sang tatak halin sa slaughterhouse kinagat na sang ido. Kinagat sang ido inabi sa sa pagpangusisa nato sa lugar. Kaya kadto kita tumo. O galing ang paano nakasulod ang ido sa tangkal? Ate amo na ang amo na question dira kay una best why nag-agi sa slaughterhouse mo. Ano niyang baboy ni ginalawig ngano kasubong sang kandeng ang rason nga ti ara sa sagwa wala sa sulod sang tangkal amo ning kabangdanan kun nga nakagtan or kinagat sa sang ido. Balanta badaan subote ang rabies la. Pictocenem. Actually based sa pagpamangkot naton tos lugar may mga meat vendor man tong gahambal sa padya nga why ni siya nga ginkagat tapos napatay ka ginihaw. Ang ilay nga pag-intindi nga ginihaw ang baboy tapos doon na delikatan blas ng tagiya kag dito kuno gin kagat sang ido kay na slice na mo. At tapos may mga agi gid kuno sa sang kagat sa ido. Dali lang Joms. Nalasa na ining baboy. Tapos nakalingat lang abi ang vendor tapos kinagat sang ido or buhi pa tapos kinagat sang ido. Ano? Ang sunod sa pagpulpangkot tapos palibot, nalasa na siya sang kagat. I see. Okay. Pero so, ang plastada, tabanon kung tani isang ido, ang isa ka porsyon abi sa sining baboy nga nalasa na. May posibilidad man pero ang kayway man mo araman mo ang nabili lang gito ilagyan kakagat la Bumbotsam. Tigani tabanon nya tani galing kinakita guro sang tag-iya nga gingusab ya gintabog sang tag-iya ti waya na mataban Ti laban-laban amo na ang senaryo diri Bumbotsam pero question dala kun nga agin tungtong pato sa lamisa kung kagat sang ido bla it means may plano pangabaligya. O kung base why man niya kabalo ining nagabaligya nga kinagat to sang ido. Suno sa pagprobangkot atos palibot tagiya pag naghambal nga ginkagat kay do. Guwapo Bumbotsam ti ang sa information naton suno sa mga taga di mais diri karon mayo lakit na confiscate nila kay paglimbak lan aga pa mo. Balaan mo Joms kung ano to ang posibleng tawag sa linuto nga kinagtan sang ido? Ano nga porsyon tong kinagat sang ido aw? Ano to man luay man to na mention kung anong porsyon. Ribs. Klaro kina. Ribs o con pork chop? Ano to? Hindi lagi klaro basta marketing. Basta mo na. Kung lutuon mo to, kung sa baka may beef with broccoli, beef with ano pa ginagaling iban nga mga utan-utan sinadra nga ginabutang pananglitan nga kung naluto to ang may kinagtan sang ido pork with rabies. Grabe man. Bulolbaan.
Adri Karobo Mutsam. Si Mayo laki way makuno sa nabaklan pa kaya aga pa. Aga iding baboy nga Paano niya na siguro mula sa nabaklan? Kay ang baklanay sang sa merkado aga pa? Aga pa, no? Oo. Ti amo na ang pila mo lang niya. Ting iba ning mga kilala ta Mayo man kay kasunod basla. Sa patakaran ang ginalantaw tani basi kun way naging paagi sa slaughterhouse. Damo man mo basi kun namahalan man kay mahal man kuno sa slaughterhouse subong. Bobotsam, amo man na siguro nga ti grabe man ang pag-inspect ni karon sa National Meat Inspection adri sa bahin sa syudad sa Iloilo adri karon Bobotsam. Check ta pa ni sa Local Economic Enterprise Office kung anong mga mahimo man nga tikang, no? Kag at same time ti ko ladong measure pagidila kay basikon masulit pagidla. Ang ining senaryo magluwas na sagin kagat edo ang way pagidya sang MIC certificate. NMIC. NMIC. National Meat Inspection Certificate. Amo na basta mo nang hawid sa kada vendor na may baligya pangitaan yung gina sila, no? Mga nagabakal bla, practice kun babalaan ta nga ang baboy kay tikon magis slaughterhouse gina-check na danila kung healthy pa na sa Bobotsam. Si Rasmia, no, ang market in charge dere sa may interview sa Bombo Radio. Hindi ko lang kung na siya kadugay dere, pero Bali ano natabo ni mama na monitor siya nga why siya nakaagi sa slaughterhouse? Ang sa market may ara kami nga market guard nga naga-check sang MIC sa mga baboy nga magsulod diri sa merkado. Ano nang MIC? Ang Meat Inspection Certificate. Meat Inspection Certificate. Amo na siya gina-issue kung makaagi na sa slaughterhouse. So ano natabo? Bali kuan ang wala siya MIC, so ang operate ang aton nga task force hot meat amo to nga na confiscate ang iyang baboy. Bali ang inyo mismo nga enforcer Ara man ang amon nga enforcer nga on duty man. So, pwede ka muna maka-confiscate, ma'am, nga kung makita nyo ay abis ang MIC, hindi ta napagpasudlon? So, pwede kami kay gina-check namon, tapos ginagatawag kami dito sa slaughterhouse man. Basta ang order sa amon is no MIC, no entry. Pero ang kung doon nakasulod pa, dito pa sa sulod na confiscate, nakabaligya. Actually, wala siya nabaligya. So, napasulod, nag-deliver bala, pero gina-check na dayon ang kuan mo. Ang iya, Dali sa sagwa, pero dugin, siya naging pa-stop na, wala naging pasulod ko na takpan. Kaya gina-deliver, butang palang wala pa siya na baligya. Okay. So, di ba sa sagwa pa lang? Dapat nga tayo. May market guard how? Oo, may ara, nagabantay. So, tapos nakasulod to ang nagka-confiscate ang meat task force at meat nga nagali sige nga libot para mag-check sa ato. Pila to ka kilo, ma'am? O ay kuan kung basta bilog tong kuan nga baboy ang ilagin ko. Oo. Tapos ang dugin kagat pa kunok ido tong baboy? Wala ko kuan sa Bali pila ka bilog gate nyo di, ma'am? May may gamay kami nga gate kag may dako pero isa lang na siyang alagyan dira sa pasulod. So mo na nga isa lang ang pwede niya agyan pasulod. So dira lang gate. Anong oras duty sa aton nga market guard? Shifting na sila so pag operate sang aton nga task force may ara nga on duty sa aga nga 4 ang schedule niya. 4 AM sa aga. So di lang matabuan sa 4 AM nga duty. Nakapamangkot ka sa market? Pag-operate din na sa mga past 5 na ang operations. Joms? Si Edwilia Rasmia, Adri Karobo Mutsam, ang market in charge sa Lapas Public Market. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa.
O, timayo lang kay na anticipar kag na confiscate inyo sang mga miyembro dira or sang local economic enterprise office, no? Sang market in charge dira sa may lapas sa public market ko kadelikado kung tani ini. O nga sahi isang sitwasyon na mako nimo banwa wala magagi sa slaughterhouse, wala sang meat inspection certificate, no? MIC, meat inspection certificate. O, ti magamuna nagakadapat gid siniya banwa nga magsunod kita sa mga pagsulundan nga para nga mapasiguro taman nga safe ang aton sini nga mga produkto nga ginabarigya dira sa may merkado, no? Kay ti pagkaon nga dani ginakonsumo ni isang tawo mo. Di karon kung hindi na dira iya safe gali kag kun anong padari ang sistema kung sa diini naghalin may balatian or whatsoever, no? Sa aton sini mga kabombo, maepekto man ini sa mga konsumidor. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Inis Bombot siya, Mablanco, Huver, gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Talan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agud masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok.
Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung iparepair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon
agod maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello, maayong hapon gid. Sa inyo tanan mga kabombo, welcome sa Tuesday edition sa Sininga Palatuntunan. Kahapon lamang program. Ako si Tita Regine, January 23 kita today, 2024. Of course, dinagyang week. Siguro pwede mo, no? Nga makalantaw sang hanggang blocking na lang ang mga hindi kaya nga magdasok on Saturday and Sunday. Sunday lang gali. Okay, sa dinagyang competition. Anyway, let me just welcome you, mga kabombo, diri sa kahapon lamang program. Welcome, Gid. Hello Gid na sa inyo. Kamusta? Work gyapon ang iban. Ano nang obra naton dira, gapahuway-huway, bago lang naka-power nap. And ready na nga magpamati diri sa KLP. If you are, then ako ready naman. But before anything else, gusto ko lang i-invite ka mo naman sa pagpadala, pag-join diri sa kahapon lamang program, especially sa mga never pagid nga naka-join since birth. Diri sa kahapon lamang program. Pongko sulata inyo nga mga istorya. Nagahulat bala ang 1,000 pesos nga cash sa aton nga lucky winner, ang may pinakamanaming nga istorya for the week. So, paligid, nga ma-share mo ang ina nga istorya mo, hindi na pagtagua ina, let it out and share it with us or share them with us because damo ang mga stories ang kaya mo gid nga i-share diri sa KLP. I-email mo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you write that down and then you send that sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Alright, sige, ready na kita, prepare na kita, plus star na kamo din ha. Ano na ato nga ambahanan para sa inyo, para sa sininga hapon from Francis Lazatin. Kung gusto mo ako. Good afternoon and welcome. This is Tita Regine. Akala mo ba mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas? Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonadong nang haharana. Mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang paghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung
mabawasan ng iyong pagmamayabang. Sana huwag kang panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko mapipitas mo lamang kung iyong mababawasan ng iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maluga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan sumuko, may pag-asa ka naman kung tunay nga naman na gusto mo ako. Kung gusto mo ako, magpadala ka ng sulat dito ng magkagustuhan tayo. Good afternoon again and welcome! Arinig kita sa magbasa sa ating first story for the day. Actually, ang request bala sini 22 tani Monday, no? Galing di, wag dyan nalabutan. Kay mga puros mo to requested Monday ang magipong basa ta kahapon. But anyway, una gid ma'am ang imusulat today. In B, sa probinsya, sang Iloilo, my dearest Tita Regine. A very blessed and a pleasant afternoon to everyone, especially sa imo tita, all staff and members of Bombo Radio Philippines, ang mga fellow contributors ko, mga active listeners and ardent lovers. Sang sining a very interesting, enjoyable, kag enlivening a KLP program that imparts bright ideas, good advices, correct suggestions. Sige, salamat, gid. Naga-indoctrinate at the same time, hagahatag moral lessons sa amon. Kag sa tanan man nga mga listeners right now, maayong hapon gid dira sa inyo. Tita Regine, once and for all, I think siguro nagakaigo man ini nga panahon. It is very timely gid. Karon nga hapon, gusto ko ipaambit sa tanan nga nagapamati. Mga lovers, mga contributors, mga letter senders ng sining programa. This is a short episode taken from our daily bread, the best of gifts, John chapter 1 verses 10 to 13. Having trouble selecting that perfect gift for someone? A friend shared with me a few suggestions. Number 1, the gift of listening. Wala sang interruption, wala sang planning sang imo nga response, just listening. Second, the gift of affection. Na walang being generous. May hugs, kisses, and pats on the back. Next, the gift of laughter. Sharing sa mga funny stories kag mga jokes. Your gift will say, I love to laugh with you. Next, the gift of a written note. Expressing in a brief, handwritten note your appreciation or your affection. Oo man, no? So, wala pa text. Mga mag-asawa nag-leave sa mga messages sa mirror, with matching lipstick kung halin sa wife. Ang note. Next gift, the gift of a compliment. Sincerely saying, you look great today. Or, you are special. Makabring gid niya sang smile. But as we begin the special month of celebration, nga hindi naton pag-ipasa ang best gift that you have ever received. Share the fact nga ang gift of God is eternal life in Christ Jesus, or share this verse from John chapter 1 verse 12. As many as received him, to them he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. I-remind mo ang iban that God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. John 3:16.
Ang the best gift of all is of course Jesus Christ. Thanks be to God for His indescribable gift. Ang greatest gift nga ginhatag sa aton is Jesus Christ who was sent down from heaven. Kagang ini nga gift can also be yours if you will believe, trust Him as Savior, and new life receive. Tita Regine ka namin, man balik-balikan ang nagliligad ng istorya sa aton nga pungsod para aton ma-appreciate ang pagsaulog sa kapiestahan ni Senyor Santo Niño subong nga semana. Recalling our history, though more than 3 centuries, no, about 333 years, sa nga aton nga pungsod gin-occupy sa mga Spaniards, being conquered by their cross and their sword. Balikan naton year 1521, sang ang mga Spaniards nagpadala sang ilang nga expedition westward route sa Spice Islands. Unfortunately, ang Spanish ship ni Ferdinand Magellan kaupod sa iya nga crew, ginhuyop sang hangin pakadto sa Leyte. Then nakalabot sa Cebu, gin-discover ang aton nga country, Philippines, March 16, 1521. Gindala niya with him ang imahen ni Senyor Santo Niño sa Mactan. Ang image ni Senyor Santo Niño ginakilala nga oldest artifact in the Philippines. Originally, ginhatag ini bilang regalo halin sa mga conquistador, ilibanigid halin sa conquistador nga si Ferdinand Magellan para kay Raha Humabon sang Cebu, nga bunyagan bilang Carlos, kagang iya nga wife, Hara Humamay, nga ginbunyagan bilang si Juana, on the account of the Christian baptism in 1521. Ang ini nga imahen ni Senyor Santo Niño, gin-replicate sa nagkalain-lain nga mga bahin sang pungsod, nga may different titles, and is one of the most beloved and recognizable Filipino cultural icons. Ang tuigan nga street dancing feast sang sinulog sa Cebu at iatihan sa Aklan, dinagyang sa Iloilo, kag sa iban pa nga mga lugar sa atong nga pungsod is really commemorated kag malipayon nga ginaselebrar every third Sunday of January in honor of Niño Jesus. Just after nga si Father Valderrama nag-officiate sang mass baptism sa Cebu, si Magellan suddenly undertook the war expedition in Mactan. Sa nabalaan ini ni Lapu-Lapu, wala sang pagpang-alang-alang, kaupod niya ang iyang kaupod niya ang iyang mga fellow residents, maisog nga gindepensahan nila ang pag-atake sa Mactan nga may puwersa. And finally, killed Magellan on April 27, 1521 sa ginatawag Battle of Mactan. Samtang ang crew ni Magellan sa galiyon nagbias ang Mactan, Cebu, nagbalik sila sa Spain. Pila ka tuig ang mga nagligad, isa pagid ka Spanish expedition ang ginpadala para nga padayunon ang pagpangita sa Spice Islands, but nagfail ini. However, ang ina nga expedition nakalabot sa aton nga pungsod. Ginpangunahan ini ni Miguel Lopez de Legazpi sa April 27, 1565. Then, nag-move sila to have a peaceful colonization sa aton nga pungsod. Nevertheless, ang ilang nga negotiation gin-reject. So, si Legazpi, nag-open fire siya sa Cebu. Kaginsunog niya ang coastal town, destroying many homes, kag nagpatay sang pila ka mga tao. Halin sa mga ashes and ruins of the destruction, amazingly, the Spanish mariner nga si Juan Camus nakakita niya ang imahen ni Senyor Santo Niño in the pine box nga wala nasunog. What a sign of a miracle being shown. And ever since, that has been believed to have miraculously powers by our ancient Filipino people.
to the present generation. Gani, ang aton nga mga faithful ancestors nga nag-adapt kag nag-convert sa Christianity, ang malipayon gid katama. Kag very grateful to our very generous Father Almighty, our Creator, sa paghatag sa aton sa kay Señor Santo Niño, the best of the gifts. So, they wholeheartedly gave special honor to Señor Santo Niño, Jesus Christ, our protector and Savior, the best gift of all. Hindi bala, Tita Regine, mga maukod nga kaupod ko, gapamati permi sa KLP, wala na gid sang marahalon pa nga regalo ang makalabaw pa sang ginhatag sang Dios sa aton. Ang iya bugtong kag palangga nga anak, si Niño Jesus, ang aton manluluwas. Sa liwat, aton gid kinakasing-kasingon nga pasalamatan ang kaayo kag kaalwan sang Ginoo sa aton. Malipayan kita tanan sa pagbaton sang lubos kag pagtuo kay Niño Jesus sa aton tagipusoon. Thank you so much, Tita Regine, for reading this story, refreshing us the significance of Dinagyang, to honor child Jesus as God's best gift to all of us. More power sa mga program once again. May God bless you, your family, and may the eternal love of our very generous Father Almighty remain in our hearts forever. Sincerely yours, Hindi of Iloilo Province. Wow, NB, salamat kid ha. So something historical naman kita subong. Historical background, no? Sang Señor Santo Niño, kung paano ini nga nakalabot diri sa aton nga pungsod. Kung paano ini nga gina-celebrate naton, ginahatagan naton honor. Especially as we celebrate Dinagyang. Because ang kapistahan ni Señor Santo Niño falls on the 3rd Sunday of January. Maraming salamat sa imo, NB, for this very informative nga sharing sa saling nga hapon. Thank you so much, Gid. It is now 30 minutes after 2 o'clock. Next nga story naton, halin kay, oy, may follow-up siya, Black Widow. Sa ating pagpunubalik diri sa kahapon lamang program, kauputin niyo si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos lang, Gid, sa pila ka mga importante nga pahibalo. Ini si Mayor Jerry P. Treñas ang syudad sang Iloilo. Nagaagda sa inyo nga magsaksi sa madinuagon nga Dinagyang Festival January 12 to 28, 2024. Magbisita sa syudad sang Iloilo. Magsinadya sa Dinagyang. Kagululupod kita kay celebrar ang aton pagtuo, kultura, kag tradisyon. Halabira, viva, Señor Santo Niño. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check.
Kun kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kun kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kun siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa Salat sa aton ni Black Widow, Dear Tita Regine. Maayong adlaw sa imo, kasi tanan nga katapos sa Bombo Radyo, kasi sa kahapon lamang program, nga mga tagpalamati. Ika-third nga story ko na ini, Tita Regine. Kag ang duha nga first, kag second, nga nadagaan ko. Ang second story, mga icing pa lang ato, kon sa cake pa, Tita. Gale. Kag salamat, gid, sa higayon, nga nakita ko ikaw personally sa pag-interview mo sa akon. Mga continuation manitanan, mix kag mga flashbacks, kag salamat na tumanggid man ang handom ko nga mangin writer paagi sa KLP. Wow. Sugudon ko naman ang akong pagsaysay, sang 5 years old ako, nga hindi na si tatay pulis sa Banwa sang Coronadal. Kag sa amon barangay siya nag-duty. Batian ko, rural police kuno siya, kag may armas gihapon nga issue sa iya, 38 caliber. Kay nag-duty siya sa amon barangay, kag fiesta ato Tita Regine. Si tatay na assign sa pagbantay sa baylihan. Ang itsura ka baylihan sa amon barangay sang una nga panahon, idalom sang kalubihan, kay malapad ang lubi. San temprano, pagsugod ka bayle, naglakat si tatay sa baylihan, agud mag-duty. Ang music, bation man sa amon balay, may distansya man. Pagkakaagahon, madulong pa, mga 2 a.m., ginpukaw kami ni nanay kamagulang ko, kaginbaruro niya lang ang habol sa lawas ko, dalahakwat sa akon. Ang magulang ko, ginpukaw niya man, ginkaptan, dalaguyod sang kamot. Nagapanik si nanay. Batian ko nga si tatay, natiruhan sa baylihan. May nagtunda sa balay, kag sige ang panawagan sa microphone nga natiruhan si tatay. Gasala si nanay sa kulba. Maayo sadto ang amon driver sa jeep, ara man sa balay, kay duhana ang amon sadto jeep nga ginabiyahe sa Banwa. Didto kami nagsakay, kag ginkuha namon si tatay sa baylihan. Ara kami sa front seat ni nanay, kag sang magulang ko. Si tatay, ginkarga sa jeep. Wala ginpasiga ang suga sa sulod jeep. Kag hindi ko makita, kay ginaputos ako ni nanay kahabol. Kay nakulbaan pagid si nanay. Basi balikan ka nagtiro si tatay. Kung mabalaan, nga buhi pa siya. Puwerte kadasig ang jeep. Sagad ang driver. Si Manong Frank tawag namon sa iya. Pagabot namon sa Banwa sa hospital, nakita ko si tatay. Klaro sa pananawan ko, kag panumduman ko, hasta subong, kay masanag ang electric na suga dito sa hospital. Nakita ko ang iaigo, may bandage na kag plaster na sa may butkon lapit sa abaga na nga parte sa unod. Naglapos gid ang bala gali, do tsura niya, back to back ang pilas. Kag swerte niya, wala na igo iya tulan. Batian ko hambal niya, kagamay nga pilas, kay tuyo ka nagtiro, patsyon gid siya, iguon gid siya sa dughan.
Apang nakaliso si tatay, kag abagan niya ang naigo. Kung wala siya kaliso, dughan gid ang iya igo, kag duha-duha mapatay gid siya. May naakigan guro ang nagtiro suno sa nabatian ko. Naanghelan pa si tatay. Ginpaliso siguro siya kag guardian angel niya, kag hindi pa niya tion nga mapatay. Nga ang bala nga kuntani sa dughan, sa abaga sa may butkon niya nag-igo. Paglupok hambal ni tatay, balaan niya naigo siya. Nangintumbahay siya. Kay basi pa sa gunsunan pa siya katiro kung balaan ka kontra nga wala siya matapat. Nakita niya gid si Emilio. Kilala niya gid nga amo ang nagtiro sa iya kay nagdalagan sa madasig nga may bitbit nga pusil. Kay kung balusan niya, hindi na malabot ka caliber 38 niya kay malayo na kag may range lang na kung pila ka meters kuno hasta ang bala. So nabalitaan na lang namon nga naglaya si Emilio sa amon barangay. Way na siya kitaa, nangindulaan, kay nakabalita kami, naging patay man siya didto sa lugar nga ginlayasan niya. Grabe, kastigo na agyan niya. Pero not involved si tatay sa natabo sa iya. Nakalabot man, 83 years old pa si tatay, kag nagpahuway diri sa Iloilo. Kag nakapa-US pa siya sadto, mga 70 plus edad niya, mga 10 years siya didto, kay na-approve ang application niya para makapa-US siya. Kag didto siya ma-stay para ma-pensionan siya, kay ang sa PVAW niya diri sa Pilipinas, wala na-approve. Ara sila sa Antique sadto, kay may nagbulig hatag form, ginpasa sa US Embassy, kay tungod kay tigulang na si tatay, amo nagpuli diri siya after 10 years. So Tita Regine, hasta diri na lang anay, kag salamat sa pagbasa sa akong sulat nga puro involved ang pusil sa akong kabuhi. Gani man no? So thank you and more power sa KLP ang matinahuron, Black Widow. Duwagin gali ka mo ni tatay mo ang naanghilan, second life, ikaw third life, nambal mo, no? Kay kanamo, sa imo nga mga naagyan nga, puros ka na lang na jutayan ka na lang maamuni, jutayan ka na lang mapatay, jutayan ka na lang madisgrasya, ay naku, pero kaswerte, no? Nanti si tatay mo, ginanghilan man, nakaliso, baw, uway siya kaliso, dughan niya gintani. Grabe man, no? Ang mga nagkalatabo sa inyo nga kabuhi. But, muna kung long life ang intended para sa imo, you are going to enjoy a long life. 83 pa yan, nakalabot pa siya, no? But anyway, thank you so much, kids, sa imo, Black Widow. I'd be expecting more stories coming from you. Kay retire ka naman, medyo maraming time para nga magpungko kang magsulat diri sa KLP. So, salamat, Gid. Sa ating pagpanumbalik, another story ang ating i-share sa inyo, mga kabombo. Dilalanggit ka mo, this is Tita Regine. Magabalik kita after sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan,
prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan, ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas sini, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese, kag mga ulutanon. Sa KLP, buhinan to naman iyang sulat. Basta masunggod na siya sa aton. Here's one episode coming from Lola Alvaring. January 10 niya ini nga ginsulat sa maayong hapon sa inyo tanandira. Ilibinagid sa mga kaupod kuman, nga mga ukod ng mga listeners, kag mga letter senders, kag of course sa imo Tita Regine, my dearest Tita Regine. Tita Regine, may nadumduman ako nga luyag ko i-share sa imo karon, parte sa akon nga mga naagyan o experiences ang una kag kumparar sa subong. To begin with, tita, sang teenager o sang bata-bata pa ako, pero mi ako nagasimba, bisan wala ako sang upod. Sadto tita, may manto o bisan panyo lang, may ginabutang sa ulo namon kung magsimba. Oo, no. Oo, I remember that. Wala ka sa makita nga naga-shorts o nagapantalon nga mga babae. Wala sleeveless ang blouse kag hindi lower sa bust. Karon bisan very short ang pantalon, ang bayo pikit na pikit ginagamit kung magsimba. Mara ka naman, lola, hala ka mo da. Bato-bato sa langit naman nila. Bisan halin sa paglakat-lakat lang o paglibot-libot, may hand towel pa sa likod. Pero nag-attend sang misa sa simbahan. Ang mga naga-walk-walk. Tama, gigkalayo o iba ang mabuting ugali sa tung unang panahon kaysa sa subong. Tita, ang masubo pa nga bisan may mga elderly nga nagatindog sa simbahan, wala gid pag-offer ang mga ulihing tubo sang pulungkuan sa mga tigulang. Abi mo tita, kung kaisa, naghahatag ako sang maayo nga advice o comments, pero ang sabat sa akon, lain ang sadtong una nga panahon. Kay subong, cellphone, high-tech, kag hindi sila magpati sa mga ugali sa mga tigulang sadto. Nadumduman ko naman ang sermon ni Monsignor Oso nga karon text, cellphone, dugay-dugay, busong. Amo ini ang resulta. Sila niya pa nga almost mga ginabunyagan nga mga kabataan karon sa simbahan, mga bata o anak sang single mother. Tiyan mo na gani ang resulta kay hindi sila magpati sa mga tigulang. Tita, may nadumduman pa ako nga sang una nga panahon, ang mga soltero nga mga nagapangaluyag, nagakadto o nagapamasyar sa dalaga sa balay, kag nagahatag sang katahuran. Karon, tungod sang cellphone, kitaay lang sila kundi indiin nga wala sang may nahibaluan ang mga ginikanan. Amo na gani tita, mouth close lang ako. Kay kung maghambal o maghatag ka sang advice, useless lang. Kay hindi ka man pagpatihon. Kay ang permi nga sabat, iban sang una
kang sakaron nga high-tech o modernized na. Imagine, tita, for 38 years of teaching, madamo ang mga inagyan ko nga mga behavior sa mga co-teachers ko kag mga eskwela. Tita, kanugon lang gid sa kakapoy mo kahit hindi ka man pagpatihan. Kung sa bagay, tita, may ginakawilihan man ako yasubong ang magpamati sa Bombo Radyo, magsulat sa akon kasaysayan, kag adlaw-adlaw mamati sa makawiwili nga programa nga ini. Tita, permi lang ako sa sulod sang balay, kay kung tani luyag kuman maglagaw-lagaw, pero ang akon health hindi magtugot, nga wala sang upod. Gani pasalamat ako sa mahal na puong may kapal na ako lang ang ginapasyaran dito. Gani, palipayan gud akon maghambal o mag-istorya sa mga friends ko o kung sino nga kusang loob mo nang booking ka pa imo lola. O sige na nga, nagbisita sa akon sa January 2, 2024. Tita, permisa isip ko ang pagmamahal mo sa akin at tuloy-tuloy na inspired ako magsulat ng aking kasaysayan. Kahit medyo malabo ang paningin ko, ginaulit ko ang taos-pusong pasasalamat sa iyong pagdalaw dito sa bahay. Mas iba naman demand man ha, ang pumatyaran ko man. Tita Regine, may dumduman pa bala ako. Partis ang ginadala ako ni nanay, kag utod ko nga lalaki sa dance hall sa plaza, kay fiesta namon. Siyempre, ang suksok ko mo nga bayo, formal, pero karon bisan nga naga-shorts, ang bayo mo or ang blouse mo hapit sa imong dughan, kag bisan naga-chinelas lang, kag wala man siyang chaperone, okay na. Sa tutita, hindi ka pagbaylihon kung hindi ka kalisensya sa imong chaperone. Kung okay, di isaot ka mo, kag pagkatapos, idulong sa pulungkuan mo, kag magpasalamat. Karon kay kasami high-tech, mga maalam, nga di tulad sa aton matatanda na mga ignorante o jutay ang alam. Tita, karon ako na obserbahan na nga ang dalaga kag soltero kita ay lang sa tunga sang baylihan nga lain-lain nga pulungkuan o lugar nagahalin. Pagkatapos nila baile o tapos na ang music, bahala na kay masig balik lang sang ila pulungkuan sa ila nga pulungkuan. Dita ko sa akon lang, hindi gid mabuting ugali. Karon may naobserbahan ako nga sang kasinggitan lang ang nanay kung magsugo, tungod nga nagakapot sang cellphone ang bata. Tinaging pupil ko man inisadto, pero masabad, kag tamad. Dita madamo, pakuntani ako sang experiences, para tisang ugali noon at sa ngayon. Pero malabo na ang paningin ko. So lastly, here's my love, kisses and prayers to you and family. Sa akon man mga kaangay nga mga letter senders, sa mga listeners. May the good Lord shower His blessings to all of us. Lovingly, Lola Ampari. Well, Lola Amparing, sige, ipaupok lang ang mga hindi mo na uyunan. Ang mga naabtan mo subong, no? Nga daw, tama, gid kalayo sa mga naandan mo sa itong unang nga panahon. Sige, ari lang di ang KLP, di lang ipaupok. Pero huwag ka nang magpa-stress, ha? Huwag ka nang magpa-stress dyan. Mouth close ka na lang. Grabe man yung mga term, mouth close ka na lang. Gani mo, no? Ibang-iba na gidya. Tiyan mo na, ginatawag, ganti nagalakat ang panahon, like fashion, no? Nagabalik-balik lang ina ako, no? Mga bayo sa una to, amo naman ni subong, dayon ang subong, laino naman, ang sanguna naman, amo naman. So, nagabalik-balik lang ako, no mo, Lolo Amparing. But I agree with you, ang values, they remain.
budlay lang subong, no? Kay kadako is nga challenge ang pagiging high-tech, ang cellphone dependency sa tanan, nga ang mga kabataan, halin aga, hasta gabi, cellphone na lang ang concentration. Kung kaisa, hindi na masugo, gapabungol na, gapanago na sa kwarto, kay dito yan may internet, cellphone na lang no? Hindi mo na magtawag kay, makapakatawag, kay hindi ka bati, kay naka-headset, gali, ay nako lola, huwag ka na magpa-stress, no? But, appreciate it na lang, nga naabtan mo pa ang ini nga henerasyon. So, hindi na lang inapag-ugtasin, no? At least, naka-observe ikaw, nakita mo ina, kag, ginbooking mo gid ako. Oo, sige ako ko na lang. Di pa masyaran ko gidman si Lola Amparing because hindi na siya makagwa, makalagaw-lagaw. Kag because nga, love man ni Lola Amparing ang kahapon lamang program. So we also love her back. So thank you, Gid, ha, Lola Amparing, for always being there para sa kahapon lamang program o ang ibanda, basi mag-demand man ha. Mga nubintahon lang ya ang akong ginapamasyaran. Yung mga nagasulat sa KLP. Kung nubintahon ka na, hindi ka nakahalin sa iyong mga balay, kagulapit-lapit ka man lang di, oh why not? Kasi pwede magkita ay. O, diba? Anyway, thank you so much, Gid, sa imaliwat, Lola Amparing, for another story nga gin-share mo diri. And yes, may sangkatambak ka pa ng mga nabilin din yung mga stories, amat-amaton talang ina. Magpapanabalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo. Isa kay LP, may special message lang ako sa atin yung winner last week, si Mr. RT sang Maasin, sir. Kung nagapamati ikaw subong, ikaw ang aton nga winner last week. And I would like to inform you nga hindi ako maka-interview sa imo this coming Saturday. Kabalo ka naman, no? Nga very busy, may mga closures diri sang mga roads sa syudad sang Iloilo Subong in celebration sang Dinagyang Festival 2024. So, in consideration man, sir, no? Sa imo nga hindi ikaw mapudlayan and at the same time, may coverage sang kasadyahan sa Saturday. So, sir, sa Monday ko ikaw interviewon. Kung pwede, sa Lunes ikaw kadto diri, at least open na ang mga streets and at the same time hindi ka na mabudlayan, no, sa traffic kag turtawhay na ina ang aton nga syudad. So again, Mr. RT, lihog sa Lunes ang schedule ko sang pag-interview sa imo, not this Saturday. I hope that's very clear para sa imo, sir. Sigurado ako pamati ikaw dira, naga-monitor ikaw dira. But if wala ka ka-monitor, I hope ang mga tao sa imo palibot nga kilala gid ikaw, pwede gid nga maka-relay sang ini nga is sa ini nga message ko para sa imo. So suliton ko, sa Lunes ako maga-interview sa imo, January 29, 2024. Kadto ka di, sir, before 2 o'clock sa hapon, ari ka na diri sa estasyon sang Bombo, diri sa May Mapa Street, kag bit-bit mo ang Xerox copy sang imo nga ID. I hope klaro ina sa imo
Mr. Artist ang maasin ang aton nga winner. Kagamo dira, basi gusto nyo man nga magtubangay man kita diri, gusto nyo man nga maistorya ko man kamo personally, then join diri sa kahapon lamang program. Una gid mo on share sa imong istorya para nga mangin winner ikaw. Share ka syempre, sulat ka sa imong kasaysayan and then i-email mo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man kamagin, sulatin. Basta ang sulat, hindi tama kagamay-gamay ha. Hindi naman talos kakita. Hindi lang dururag ko aman para hindi man tama budlayan nga mag-intindi. Sa inyong mga agi dira, please. Okay? So, pwede nga sulaton and then ibutang sa envelope. Kung wala envelope, okay lang i-fold lang ang papel and then ipalabot na diri sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Madamang gid sa inyo nga salamat sa inyo tanan-tanan, labi na gid sa aton nga mga letter senders. Kag ang iban pa nga mga kasaysayan nga yung padala diri, of course, gina-schedule lang naton ina. So salamat gid, balikay kita tomorrow. Don't forget ang mga very interesting, mga very exciting nga mga dramas nga magasunod na after sang kahapon lamang program, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Magasunod na ina after sang kahapon lamang program. Salamat gid sa inyo tanan. Balikay kita tomorrow sa gihapon ni alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.
Okay na. Audio lang.